sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program review. You're perfect.
perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka.
proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 55 minutos na kaligad na alas 5 sa hapon. Welcome mga sa pang-Merkulis edition ng Pratuntunan na Bombo Report sa afternoon edition. Patsatra sa bulan sa Nobyembre. Sa hapon kapunod sa dirik hapon na Bombo Dennis Rubica. Mga balita naton lokal nga ato ni Balon, mga kabinan, ang babae nga lutangan kay Inaya sa may barangay 2 sa Ugtog Lamang. Diri sa Mestre sa Bacolod ang may ara na identity ng aton sini mga kapulisan. Santang duwang patay sa bungguan na isang motorsiklo o tricycle kagabi sa may syudad Yasang Kabangkalan. Kag isa ka babae nga may diferensya sa paminsaron. Pinanglabo ang niya sini mga kakauturan sa may syudad sa Kabangkalan. Isa man ang napatay. Sa balita naton sa palibot Yasang Pungsod, mayo nga balita ni para sa mga residente sa National Capital Region. Tungod sa bugod buwas nga adlaw Nobyembre 4 ang general curfew, pagbatako na sa mga banwag syudad sa National Capital Region, apang ang curfew for minors ang padayon nga igapatuman. Dagang Presidente Duterte nagpaandam sa mga local chief executives nga may manubo sa rollout sang COVID vaccine, nga mga pangatubang sila iyasang sanksyon. Kag sa aton sinibalita gikan sa luwas ang Pungsod, 20 patay, 16 ang pilason sa maglupok ang bomba kag natabo ang pagpanglutang sa gwa sa isa ka ospital dito sa may syudad sang Kabul sa Pungsod, Afghanistan. Ang mga balita ang ato na bantayan Presidente mga balita dugay-dugay sa ato sa News Center, sa ato sa Bombo Network News, mga kabinado malala na guro si Bombo Carla sa iya sining balita laton la karon update sining babae nga gintero sa nato na kuan ni na kilala na ma-identity na aton sining mga kapulisan, mga kabinado. Bantayan na karon sa mga particularly karon sa may National Libre kag sa aton mga balita national News Center kita mayon nga balita sa lingkod mga kabinado dito sa may Metro Manila ko National Capital Region. Sumugod buwas nga adlaw, good news kung siguro sa aton ti happy na kita sumugod buwas nga adlaw dito sa National Capital Region ining general curfew nga ginpatuman since ka nagpandemya sang COVID-19 kita magkibanan ikuan na ni ibatako na i-lift na ang general curfew. Busuway na curfew dito sa Metro Manila, everybody happy na, mga kabinan, sumugod buwas sa Nobyembre 4. Pero, ang mga FGUs, sa mga chief executives sa mga FGUs, nagpahag nga ang curfew for minor still, ila iga implementar, mga kabinan. Bao namin, kung mag-amoning balita, busilingon sa masunod nga bulan sa Disyembre is magka-experience kita sa Merry Christmas. Ini karon mga kabinan ginpayag ni Metro Manila o Metropolitan Manila Development Authority kon MMDA Chairperson Binhor Abalos mga kabinan apang suno sa iya pila ka mga local government units
chief executives na nagpahayag yang ati ilaga po na implementar ang curfew for minors. Balain yung general curfew mo, katibla, nagpatuman kayo sa aton dito sa Bacolod, sa Negros, mayroon katagin na implementar ng general curfew sa tanan, bata tigula matambok maniwang, why saying exclusive sa curfew, unless lang kung workers ka, kag emergency cases, diba? Des Bacolod, alas 10 hasta alas 4 sang aga, sa iban nga mga LGUs nato, alas 9 sa gabi, tubtob alas 4 man sa kagahon. General curfew for everybody. Ang curfew for minors, disipurado man aya. Of course, sa pag-lift ng general curfew dito sa National Capital Region, ti mahatag na isang ligwa sa mga workers naton, makatag na isang ligwa sa mga nightlife businesses dito iya sa Metro Manila kung National Capital Region. Te direguro base ang mga probinsyana mat-amat naman mabatak ang general curfew. Una lang na iya sa Metro Manila na sa Capital Region mga kaibinan, pero may pila ka mga eksperto nagpahayag ang dapat di naging gulpi, dapat yung adjust anay ang oras ng curfew implementasyon, kaya gulpihon lang ako ano basik mag tipon-tipon mamla, magara-gara naman sa tingin sa kagabiho pratikamente sa mga balailimnan, kaway na curfew, general curfew, why na? Ang mga minors lang, siguro na ganito, kasi may curfew sa minors, do alas pakitaan mo mga ara sa gagara-gara iya sa mga ilimnan, mga minor edad man, mga young ones, mga kaibinan. So muna karon ining maayo nga balita dito iya sa may Metro Manila. Kaya Metro Manila, makuha na lang mo, din sila, dagdag na sila sa alert level 2. But so yun, ang mga restriction na amat-amat naman nga batakon mga kaibigan. Kaya so far, ganyan, subong adlaw, pinaka-latest yung data sa Department of Health, subong adlaw, November 3, ang positive cases sa bilog ng Pilipinas is 1,591 na lang. Terrible, pinakanubo ng kaso sa COVID-19 sa pungsod Pilipinas since sa bulan sang Febrero sininga tuig. Oy, hindi posible kung nationwide amo na yung kaso naton adlaw-adlaw mangganubo sa nga mangganubo. Sinaton gani expectation sang Okta by December, base mag-daily rate na kita sa 1,000 cases every day. Mag-amo na yun, November pa lang ta, third week sa November, 1,591 ang COVID cases aton sa bungsod Pilipinas. Kung magsige-sige na ni, base sa bulan niya sa Disyembre, base 300, 200, 400 na lang kada adlaw. Ari News Center sa atong Bombo Network News. News Center, Kamin! At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition Nobyembre 3, 2021. Napapanood tayo ng live sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines. Sa ulo ng ating mga balita, naitala ang mga bagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, pinakamababa sa loob ng 10 buwan. Ang Department of Education naman all set na sa gagawing pilot implementation ng limited face-to-face classes sa ilang lugar sa bansa, simula yan sa November 15. Samantala, ang Department of Transportation aminadong kulang ang kanilang mga enforcers na mag-monitor sa papatupad simula bukas na 70% sa mga passengers naman sa mga public utility vehicles. Ang Pilipinas nalugi ng mahigit kalahating trilyong piso dahil sa epekto yan ng climate change. Sa police report naman sa Ilocosur, abay usap-usapan doon ng lalaking pinutol ang kanyang ari. Mga bangkay naman ng top NPA leader na si Ka Oris at ang female medical aid nito ay cremated na matapos nagpositibo sa COVID-19. Sa international news naman, world's largest polluter na China bumuelta sa mga kritiko, katuwang daw sila ng buong mundo sa paglaban sa masamang epekto ng climate change. At sa New York naman, dating police captain na nalo doon bilang bagong mayor. At sa entertainment news, pelikulang pinagbibidahan ni na Joel Torre, JC De Vera at Max Eigenman na The Brokers nag-world premiere na sa 34th Tokyo International Film Festival. At live via satellite mula pa rin sa Bombo News Center Makati, kami po maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita.
Mga kabombo, ka-Star Nation, The coronavirus infectious disease or COVID-19 pandemic update. sa unang pagkakataon sa nakalipas na mahigit 9 na buwan, naitala ngayong araw ng Department of Health sa kanilang daily COVID-19 cases ang pinakamababang kaso na bagong dinapuan ng virus sa Pilipinas. Ito ay makaraang umabot lamang sa 1,591 yung mga karagdagang kaso. Kung ipapalala noong pang Pebrero 24, huling nagkaroon ng ganitong kababa na COVID cases sa buong Pilipinas. Ay yung mga nagkasakit naman ng COVID-19 mula noong nakarang taon ay umaabot na ngayon sa 2.7 million na mahigit. Samantala, mayroon namang naitala nga 4,294 na maraming gumaling ngayon pero nasa 186 ang mga bagong pumanaw. Ang death toll sa bansa bunsod pa rin ng deadly virus ay nasa 43,586 na. Sa kabuang bilang ng mga aktibong kaso naman ngayon sa bansa ay nasa 38,014. Ito pa yung nagpapagaling sa mga ospital at ginarin mga quarantine sites habang umaabot na rin sa 2.7 million mahigit yung mga gumaling sa Pilipinas mula sa coronavirus. Mayroon namang 7 laboratorio na hindi nakapagsumiti ng data sa COVID-19 Document Repository System ng DOH. Base sa data sa nakarang 14 na araw, yung kontribusyon ng 7 mga laboratorio na ito ay humigit kumulang 1.3% sa lahat ng samples na kanilang naitetest sa kada araw. Samantala pa, positibo naman ang Department of Health na bababa ang nadedetect na bilang ng bagong kaso ng coronavirus sa Pilipinas. Ayon kay Health Secretary Francisco Duque III, may mahalagang papel ang bawat isa para makamit ito. Kung ipagpapatuloy niya ang pagsunod sa umiiral na health protocols, mapapababa pa ng hanggang 2,000 ang COVID-19 cases kada araw. Samantala, pabor din si Duque na ilagay na ang Metro Manila sa Alert Level 2, subalit kailangan pa rin sundin ang ilang mga kondisyon gaya na lamang ng istriktong pagsunod sa minimum public health standards at pag-iwas sa mga crowded areas. Sinabi din ni Duque na posibleng magkaroon din ng mas magandang pagdiriwang ng Pasko ngayong taon kung mamimentena ang agresibong pagtugon ng mga LGUs sa gitna ng COVID-19 pandemic. Samantala naman sa ibang balita, bakunahan naman sa mga edad 5 taon hanggang 11 anyos abay sisimulan para sa susunod na taon. Yan naman ang paglilinaw ng Department of Health. Mga detalye naman mula kay Bombo Jane Buna. Isinasaalang-alang ng Pilipinas na palawakin sa susunod na taon ang pediatric COVID-19 vaccination upang isama ang mga batang wala pang 12 anyos. Ginawa ni Health Undersecretary Mirna Cabotay ang payag matapos aprobahan ng U.S. Centers for Disease Control and Prevention ang paggamit ng Pfizer at BioNTech COVID-19 vaccine sa mga batang edad 5 hanggang 11 anyos. Anya, kabilang ito sa kanilang mga plano ng pagbabakuna sa susunod na taon na mas mababa sa 12 anyos. Kailangan kasi na may Health Technology Assessment Council recommendation at kung anong bakuna ang bibilhin na pwede sa below 11 years old. Sinimulan na ng gobyerno ngayong araw ang pagbabakuna sa lahat ng mga bata na may edad 12 hanggang 17 anyos. Pagkatapos na unang inilunsad ang programa sa mga batang may kaparehong edad na may comorbidities. Nilalayo nitong mabakunahan ang 80% o halos 10 million sa 12 milyong bata bago matapos ang taon. Yes, we are considering, we have considered that in our plans for next year vaccination of below 12 years old. At alam naman natin ang proseso natin sa pagbabakuna, di ba? Kailangan may Health Technology Assessment Council recommendation, tapos kailangan yung tapos ano yung na bibilihin na pwede sa below 11 years old. But napag-uusapan na yan at linagay na ng ating mga planners ng programa for next year. Dagdag pa ni Cabotay na sinusuportahan din ng gobyerno ang panukala para sa family vaccination. Ngunit nananatili pa rin sa priority lane ay ang mga prioridad na sektor tulad ng mga senior citizen at immunocompromised. Yes, we have already aligning of the rest of the adult population
So pwede na yung pamilyang pumunta. Now with the opening up of the rest of the pediatric population, 12 to 17, so ang bakunahan ngayon talaga is 12 to 17 na. Although dapat may mga fast lanes tayo sa ating mga priority groups, especially our A3. And we are hoping that with the opening up of our pediatric age group, nainganyo na rin yung lola na magpabakuna. Except that pag nagpabakuna ng bata, we need a bigger space kasi dapat kasama yung kanyang parent or guardian during the vaccination. But we have been open. Importante na pamilya-pamilya ang napoproteksyonan, di ba? If the whole family is vaccinated, then they are protected. So we proposal and it is already being done in many of the areas, space and ano yung kanilang strategies considering whatever is available for them. Samantala naman, kinukuha na ng Pilipinas ang inventaryo ng mga healthcare workers na tatanggap ng booster shots laban sa COVID-19. Ayon kay Kabutahe na nagtatali na sila ng inventaryo ng mga healthcare workers na nabakunahan na, kailan ba sila nabakunahan at ano yung mga bakuna na itinuturok sa kanila. Masisimulan na ng gobyerno ang inoculation kapag naaprobahan na ng Emergency Use Authorization ng mga bakuna at inilabas na ng World Health Organization ang rekomendasyon nito. Sa sandaling lumabas na umano ang mga rekomendasyon sa susunod na araw, maaari na silang simulan na bakunahan, lalong-lalo na ang mga healthcare workers. Tapos isunod ang mga immunocompromised. Sinabi ni Kabutahe na makikipag-ugnay nito sa grupo ng mga pasyente at mga doktor para matukoy ang mga immunocompromised na individual. Recommendation of the Health Technology Assessment Council that was approved by the Secretary of Health proposing boosters or third dose for immunocompromised, third dose and then boosters for worker and our senior citizen. No? So in a way, that is an approved principle government is now planning. Ang kailangan lang natin yung EUA ng booster kasi yung ating EUA ngayon is for 2 doses for a 2-dose vaccine and 1 dose for J&J. That's one. Pangalawa, kailangan din natin hintayin yung final WHO SAGE Strategic Advisory Group of Experts recommendation kung ano yung kailangan ibakuna, how long the interval, etc., etc. Para at least when we are ready for that, hindi tayo mag-a-adjust ng ating mga polisiya, naka-align tayo sa kanila. So immediately kung by the middle of this week after they have met, can be earlier or early, we will be ready to roll out. And you are correct, ang uunahin natin ay ating mga healthcare workers. We have about 1.9, almost 2 million based on the data presented. No? So nagtatali na kami, nag-iinventaryo na kami ng anong mga health workers na nabakunahan na. Kailan ba sila nabakunahan? Ano yung mga binakuna sa kanila? Many of them 6 months na yan. Tapos some of them AstraZeneca. So kung ano yung recommendation, we can have parehong bakuna. So Sinovac, we have available Sinovac until December. We also have kung heterologous AstraZeneca, may mga donation. Tapos mga private sector procurement. Tapos kung Pfizer and Moderna, we will be procuring Pfizer. Tuloy-tuloy po yan the year, including Moderna, and we have received word that COVAX is also giving us some Pfizer vaccines. Una nang natanggap ng Food and Drug Administration ang mga aplikasyon para amyendahan ang Emergency Use Authorization ng ilang bakuna sa COVID-19 upang maisama ang ikatlong doses sa kanilang regimen. Samantala, sinabi ng Department of Health na ilalabas ngayong Nobyembre ang mga rekomendasyon ng Strategic Advisory Group of Expert ng World Health Organization. Nauna na rin sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na maglalaan ang gobyerno ng humigit kumulang 7 milyong doses para yan sa ikatlo at booster shot ng ilang priority group.
Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Sa dadagpang mga balita, umabot na sa kabuang 60,406,424 ang doses ng COVID-19 vaccine na na-administer na sa buong bansa mula yan nang simulan ang rollout noong buwan ng Marso. Ayon kay Health Undersecretary Myrna Cabutahe, ang National Capital Region ay mayroong pinakamataas na bilang ng fully vaccinated na individual na nasa 8.6 million o katumbas yan ng 88.13% ng kabuang populasyon ng rehiyon. Sinundan naman ito ng Cordillera Administrative Region na nasa 502,283 na ang fully vaccinated individuals o katumbas yan ng 39.37%. Malapit na rin na makumpleto ang pagbabakuna kontra COVID-19 sa A1 priority group ng mga health workers kung saan nasa 95.39% ang fully vaccinated na. Patuloy pa rin naman ang panghihikayat sa mga senior citizens na kabilang sa A2 priority group na magpabakuna dahil nasa 57.98% pa lamang ang nakakatanggap ng ikalawang dose ng COVID-19 vaccines. Sa A3 priority group naman o ang mga individual na mayroong comorbidities, nasa 81.56% na ng target population ang fully vaccinated. Sa sektor naman ng mga essential workers, nasa kabuang 33.72% ang naturukan na ng dalawang doses habang nasa 23.88% pa lamang sa A5 priority group o yung mga tinatawag na mga indigent population. Ang nalalabi namang mga adult population sa buong bansa, nasa 381,000 mahigit pa lamang ang fully vaccinated. Target na maabot nga ng pamahalaan ng population protection bago matapos ang taon kung saan itinaas na sa 80 hanggang 70% ng eligible population o katumbas niyan ng 88 million ang target na mabakunahan kontra COVID-19. Samantala naman sa ibang balita, 4 na ahensya ng gobyerno ang nag-iimbestiga ngayon kaugnay sa nangyaring sunog sa Zamboanga del Sur Provincial Health Office itong nakalipas na araw kung saan nasa 148,000 mahigit na doses ng COVID-19 vaccines ang kabilang sa nasira. Ayon kay DILG Secretary Eduardo Año, iimbestigahan ng Department of Health ang PNP Bureau of Fire Protection sa pagkipagtulungan ng DILG. Sinabi pa ng kalihim kanilang titinan kung ano ang naging pagkukulang at nasira ang mga COVID-19 vaccines. Git ng kalihim, ang nasabing insidente ay magsilbing wake-up call sa mga local executives na ang bakuna ay hindi napupunta sa wala dahil sa mahalaga na maturukan ng bakuna ang ating mga kababayan. Ayon naman sa Bureau of Fire Protection, tinatayang nasa 1.5 milyong pesos na halaga ang pinsala sa nasabing sunog. Inatasan naman ni Secretary Año ang mga local chief executives magtalaga ng mga senior data officer na siyang magmomonitor sa mga sinumiting vaccination accomplishment reports sa National Vaccination Operations Center. Inihayag pa ng kalihim na nasa 30% pa sa mga LGUs ang hindi pa raw consistent sa pag-update ng kanilang reports bago dumating ng alas 6 ng umaga na siyang cut-off naman ng DILG. Nais pa imbestigahan ng kalihim ang mga LGU sa mabagal ang kanilang vaccination rollout batay na rin sa utos ng Pangulong Duterte. Aabot naman sa kabuang mahigit 49 million doses ng COVID-19 vaccines ang nasa cold storage pa ng national government na hindi pa naipamahagi sa mga LGUs dahil nga sa issue yan ng logistics. Paliwanag ni Galvez na walang problema sa distribusyon ng COVID-19 vaccine sa national government kundi sa kapasidad ng mga local government units na mag-administer o magturok ng mga bakuna. Kaya't kailangan na niya na pataasin pa ang capacity ng mga LGUs sa pagbabakuna kada araw at gayon din ang pagbili ng kanilang mga cold storage system na para sa pag-iimbak ng COVID-19 vaccines. Hinihikayat naman ang mga LGUs na taasan pa ang kanilang daily vaccination outputs. Pinanukala na rin ng Pangulong Rodrigo Duterte na gamitin ng National Task Force Against COVID-19 ang transportation assets ng Armed Forces of the Philippines at ng PNP para tumulong na rin sa pag-deliver ng mga bakuna sa mga malalayo at isolated na mga lugar.
Maliban pa nga sa logistics, isa din sa mga nakikitang problema sa ngayon ay ang pagbagal ng vaccination program sa bansa, ang hesitancy ng mga Pilipino na magpaturok laban sa COVID-19 sa mga probinsya. Kaugnay pa rito, patuloy pa rin naman ang paalala ng gobyerno na lahat ng mga bakunang ginagamit sa bansa ay ligtas at epektibo mula sa pagkakaroon ng severe COVID-19 at kamatayan. Malaking factor din anya ang brand preference ng mga tao, kaya't may ilan pa rin mga probinsya ang hindi agad na makapag-distribute ng partikular na brand ng vaccine sa mga LGUs na mas gusto ang Western-made na COVID-19 vaccines. Samantala naman, ayon kay Galvez, ang natitirang 49 na milyong doses ng bakuna na nasa stockpile pa rin ay maaring makatulong yan sa vaccination program hanggang sa buwan ng Disyembre. Samantala naman sa ibang balita, all systems go na raw ang Department of Education o DepEd sa nalalapit na pilot implementation ng limited face-to-face classes sa ilang mga lugar sa bansa sa dating na Nobyembre 15. Sa naging pagkumpirma ni DepEd Secretary Leonor Briones ngayong araw sa ginanap na public briefing sa laging handa na programa, masasabihan niya na handa ng kanilang kagawaran sa pagsimula ng nasabing aktibidad dahil sa nakatanggap na sila ng consent mula sa mga lokal na pamahalaan ng mga lugar kung saan unang sisimulan ang pilot implementation ng limited face-to-face classes. Bukod pa rito ay nakatanggap na rin anya sila ng written consent mula sa mga magulang mismo na mga mag-aral na gusto makibahagi naman dito. At isa sa mga factors na kinonsidera ng DepEd ay ang kakayanan ng kanilang mga pasilidad na makapaglaan ng enough space para sa social distancing na ipatutupad sa bawat classroom, yung mga water supply, mga gamot at emergency actions. Mahigpit din niya na susundin ng kagawaran ang mga requirements na hinihingi ng pamahalaan katulad na lamang ng services, transportation at pagkain kaugnay sa mga naging risk assessment ng Department of Health upang maumpisa na ang limitadong face-to-face pilot implementation. Dagdag pa ng kalihim, mula sa 1,900 na mga schools, ibinaba nila sa 100 ang bilang ng mga public schools ang makikibahagi dito habang 20 private schools at ilang mga international schools na rin ang bubuo sa kauna-unahang limited face-to-face classes. Narito pang dagdag na paliwanag ni DepEd Secretary Leonor Briones. As I said, we started with 1,900 schools. Na-review ito ng ating mga regional directors. Pagkatapos, reduce natin to 638 dahil sabi ng Senado at ng legislature, sobrang malaki yung sample natin. Furthermore, reduce pa rin natin para masigurado talaga tayo na all factors are involved. No? Tapos, finally, we settled for 100. Ano yung mga kondisyon? Una, kailangan pumayag ang local government with the consent of the local government. Secondly, kailangan may written consent ang mga parents na yung kanilang anak ay sasali sa face-to-face. Thirdly, kailangan ang ating facilities sa Department of Education ay appropriate para sa face-to-face in terms of space, in terms of distancing, availability of water, medicines, emergency actions. Mayroon naman tayong emergency procedures kung sakali man na magkaroon ng problema. And finally, pati yung mga nagbibigay ng services sa ating mga eskwelahan, mga buses, transportation, uniforms, pagkain, kailangan makikisunod sila sa mga requirements ng ating Department of Health. So lahat ng paraan ginamit natin to assure the safety of the students. I don't think any country in the world has put out such stringent and very, very strict requirement for face-to-face, particularly the consent of the parents. In other countries, hindi naman kailangang hihingi ng permiso sa parents. They were informed. Pero sa atin, sabi natin, walang sapilitan. Mantala naman sa kaugnay pa ring balita, sa kabila ng pagpatupad ng pilot implementation ng limited face-to-face classes, siniguro naman ng DepEd na hindi nila pababayaan bagkus lalo pa nilang paigtingin ang iba pang mga learning modalities katulad na lamang ng paggamit ng modules, yung DepEd TV at iba pang mga social media platforms kasama sa radio. Sa katunayan lang niya, ibinida rin ni Secretary o Assistant Secretary Alma Robitorio na sa kasalukuyan nang nagasagawa ng kagawaran ng partnership sa mga
sa tulad ng United States Agency for International Development, nalunin na rin ang sanayin ang higit sa 500 DepEd scriptwriters at mga teacher broadcaster para sa gender fair at inclusive educational programs para sa mga mag-aral. Aniya, nagbabalak din ang kanilang kagawaran na makapagdagdag pa ng Filipino Sign Language na pagkasanayin sa mga guro at paglalagay ng subtitles sa mahigit 200 episodes ng kanilang mga TV programs. Pagkasalin sa 50 mga episodes para sa mother tongue at 16 na episodes naman ang isasalin sa English at Filipino language ng DepEd TV. Narito pa si Assistant Secretary Torio. Hindi po natin binibitawan yung mga iba't ibang learning modalities po natin. Pero gaya po ng sabi po ninyo at nasabi na rin ng Secretary na mas lalo pa po nating pinaiigting yung paggamit ng DepEd TV. At ano po yung ginagawa ng DepEd dito? Ang DepEd po, lalong-lalo na po ang ating DepEd TV team ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa ating mga local government units at saka lahat ng mga organisasyon para mas lalo pang mapaabot sa ating mga mag-aaral yung paggamit ng TV at iba pang social media reforms. At malugod po namin na ibalita sa inyo na ang ating kagawaran po ay nagkaroon ng partnership sa United States Agency for International Development o yung alam natin na USAID. At ang layunin po natin ay sanayin ang higit na 500 DepEd TV scriptwriters at teacher broadcasters para sa gender fair at inclusive educational TV programs natin para sa lahat ng ating mga mag-aaral. So makikipagtulungan po ang USAID sa pagdaragdag ng Filipino Sign Language na pagsasanay sa ating mga guro at ang paglalagay ng subtitles sa mahigit na 200 episodes ng ating TV based instructional program. At ang pagsalin ng 50 episodes para sa mother tongue languages at paggawa ng 16 na bagong episodes para sa English at Filipino subjects ng ating DepEd TV. Yan si DepEd Assistant Secretary Torio. Dagdag naman na paliwanag ni DepEd Secretary Leonor Briones na hindi na maging tulad ng dati ang isasagawang face-to-face classes kung saan 8 oras sa isang araw na kaharap ang teacher ng kanyang mga estudyante dahil sa haluan ito ng blended learning na gagamitan ng teknolohiya at iba pang makakatulong naman sa pag-aaral ng isang estudyante. Patuloy din umaasa ang Department of Education na muling makakapagsagawa ng face-to-face learning sa lahat ng paaralan sa buong bansa kasabay ng pagbangon naman sa pandemya na kinakaharap naman ng mundo. Kaugnay pa ng naturang balita, ang face-to-face classes naman dito sa Metro Manila, posibleng sa second batch implementation pa ito maisagawa. Ayon yan sa Department of Education. May detalye si Bombo Marlene Padiernos. Posibleng sa second batch pa masimula ng Department of Education ang implementasyon ng face-to-face learning sa National Capital Region o NCR. Ito ay sa kabila ng nalalapit na pag-asagawa ng pilot implementation ng limited face-to-face classes sa ilang lalawigan sa bansa sa darating na Nobyembre 15. Ayon kay DepEd Secretary Leonora Briones, basta makatanggap na ang kanilang kagawaran ng consent mula sa mga lokal na pamahalaan ng Metro Manila, payag ang mga pagulang ng mga mag-aaral at handa ang kanilang mga pasilidad ay malugod nilang sisimulan ang face-to-face classes dito. Subalit nananatili pa ding nakadepende ang kanilang kagawaran sa magiging risk assessment ng Department of Health o DOH kung kailan maaaring masimulan ito sa Kamunilaan dahil may ilang mga lugar pa anya kasi sa Metro Manila ang patuloy na binabantayan ng Department of Health kaugnay sa mga kaso ng COVID-19. Sa tingin ko siguro by the second batch kasi nakapili na tayo ng 100 at saka malaki ang aming tiwala sa advice ng Department of Health kasi yung risk assessment ang Department of Health ang gagawa niyan. May mga lugar, halimbawa sa Metro Manila na medyo tinitingnan pa nila ng husto ang extent ng COVID. May mga lugar naman na sa tingin nila medyo
pwede na siguro. So we will be relying very heavily on the assessment of the Department of Health. Kasi para sa amin, basta papayag ang local government, papayag ang parents, at saka importante kasi sa Kraki yung facilities namin na will allow social distancing. Kailangan yung supply ng tubig nandyan, yung supply ng gamot at saka saka yung emergency steps which we will undertake kung sakali man magkaroon ng problema. Pero ang final talaga is with the Department of Health. Samantala, kasalukuyan ng inihahanda ng kanilang kagawaran ang report upang humiling sa pamahalaan kung maaari pang madagdagan ang mga paaralan na magsasagawa ng face-to-face learning sa bansa. Susulat kami, naghahanda na kami ngayon ng report sa Presidente na kung pwede nang dagdagan yung 100 na pinayagan niya, ay talagang magdagdag tayo dahil maganda naman ang balita na lumalabas ngayon. Yan ang tinig ni DepEd Secretary Leonora Briones. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Pang mga balita, nasa 4 na COVID-19 vaccine maker na ang nagpasa ng aplikasyon para sa authorization use ng booster shots dito sa Pilipinas. Ayon kay FDA Chief Eric Domingo, kabilang sa mga nag-apply para sa amendments para sa Emergency Use Authorization o EUA ng mga bakunang Pfizer, AstraZeneca, Sinovac at ng Sputnik V. Inaaral na rin sa ngayon ng mga eksperto sa Pilipinas ang scientific data available na ipinadala ng mga vaccine firm at kasalukuyang inaantay pa ang pinal na rekomendasyon ng World Health Organization para sa booster shots na inaasahang ilalabas naman sa susunod na 2 linggo. Ani Domingo, kailangan na ang mga datos ay nagpapakita na ligtas ang mga bakuna, gayon din ang efficacy nito kung sakaling papayagan na ang pagbabakuna ng karagdagang 3rd dose. Nilinaw naman ni Domingo na hindi lahat kailangan ng 3rd dose, kundi tanging yung mga selected na populasyon lamang na nangangailangan ng karagdagang dose ang tuturukan, gaya na lamang ng mga elderly o mga senior citizen, immunocompromised at mga healthcare workers. Samantala pa, inanunsyo naman ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na target ng gobyerno na simulan ang pagtuturok ng booster at 3rd dose ng COVID-19 vaccines sa mga priority groups sa November 15. Sa ngayon ay patuloy pa rin naman ang paghihikayat sa mga LGUs na iprioridad ang mga hindi pa nababakunahan kontra COVID-19. Samantala naman, sa ibang balita, paghahanda naman ng mga transportasyon sa publiko para naman sa pagsimula bukas dito sa Metro Manila at kalapit na lugar na papayagan na yung 70% sa passenger capacity. May mga detalye pa ito nga si Bombo Dave Vincent Pasita. Dahil tumataas na sa ngayon ang demand sa pampublikong sasakyan sa National Capital Region matapos na inilagay sa Alert Level 3 ang Metro Manila noong nakaraang buwan, itataas na rin ang passenger capacity ng mga bus, jeepney, UV Express at tren simula bukas Nobyembre 4. Ayon sa Department of Transportation, mula sa kasalukuyang 50% ay itataas na sa 70% ang passenger seating capacity ng mga public utility vehicles o PUVs sa Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal. Sinabi ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Chairman Martin Delgra na tugon na rin nila ito ng DOTR sa serye ng pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo sa mga nakalipas na buwan. Gayon din sa demand sa mga pampublikong sasakyan, lalo pat simula bukas ay aalisin na ang general curfew sa Metro Manila. May mga nakalatag na aniya silang seating design para sa mga mananakay upang sa gayon ay maiwasan ang pagkakaroon ng tinatawag na standing passengers, partikular na sa mga bus upang sa gayon ay matiyak na nasusunod pa rin ang physical distancing. Yung maximum passenger capacity are all sitting. Yung lahat po nung nakalagay doon kanina are all sitting capacity. And in relation to those maximum seating capacity, minarapat lang na matingnan natin kung saan po sila pwedeng umupo. So yun po ang ginawa ng technical working group after conferring with the interagency enforcement agencies concerned para maipatupad po natin ng maayos itong
itong MC na ito at yung which is already approved by the IATF. Thank you. Aminado naman si DOTR Assistant Secretary Mark Steven Pastor na kulang ang enforcers ng Interagency Council for Traffic ng Kagawaran sa pagmomonitor sa adjustments na gagawin sa passenger seating capacity. Isang bagay na dapat itong masolusyonan na rin namin dito sa Kagawaran sa paghihingi po ng pondo. Sa katunayan po, dito sa National Capital Region alone, nasa 40,000 po, 40 to 50,000 ang ating mga traditional jeepneys at na may 4,600 tayong mga bus. Ngayon, ang enforcers po natin sa IAC ay nasa mahigit 300 lamang po at ang LTO po sa NCR ay may 200 plus lamang. Lubhang kulang po talaga ang aming enforcers kung kaya't ito po ay ating hinihingan ng budget ngayon sa Kongreso at sana po madagdagan po yung aming pondo na hinihingi po ng Kagawaran upang madagdagan po ang enforcers ng LTO na makakapagdagdag po tayo ng 1/6. Pero para diretso kong sagutin ang inyong katanungan, patuloy pa rin mag-random inspection ang ating mga enforcers. Samantala, simula bukas ay hindi na rin required sa mga pampublikong sasakyan ang paglalagay ng mga plastic barriers. Sa katunayan, kahapon ay nauna nang tinanggal ang mga plastic barriers sa mga tren. Hindi naman kasama sa bagong panuntunan ng DOTR na ito ang pagtanggal sa mga plastic barriers sa mga motorcycle taxis. Oktubre 28 nang aprubahan ng IATF ang rekomendasyon ng DOTR at ng LTFRB na magpatupad ng gradual increase sa passenger capacity sa loob ng isang buwan hanggang sa maabot ang full capacity. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Nagdagan pang mga balita na nanatiling nasa critical risk classification ng COVID-19 ang munisipalidad ng Lubang, Occidental Mindoro at posibleng naabot na rin ang peak ng surge in COVID-19 cases ayon yan sa Octa Research Group. Base sa monitoring ng independent group mula October 27 hanggang sa November 2, naitala ang nasa 1.41 na COVID-19 reproduction numbers sa Lubang. At ang average daily attack rate naman ay nasa 170 cases sa kada 100,000 populasyon, habang nasa 44% naman ang positivity rate na maituturing na nasa critical level. Base na rin yan sa ginamit na US Non-Profit COVID Act Now model. Nasa high risk naman dahil sa COVID-19 ang La Trinidad Benguet at ang Dumaguete City sa Negros Oriental dahil ito sa mataas na average daily attack rate, healthcare utilization rate at sa mataas din na testing positivity rate. Sa kabila naman nito, bumubuti na ang COVID-19 risk levels sa ibang mga lugar, partikular na nga sa Davao City at sa Antipolo City na nasa low risk na ng COVID-19. Itinuturing naman na nasa moderate risk pa rin ang lungsod na kinabibilangan naman ng Zamboanga City, Baguio City, Bacolod City, General Santos City, Tuguegarao City, Puerto Princesa City at sa Tagum City. Samantala, abangan pa ang report doon sa Ilocos Sur o sa pusapan ng isang lalaki na pinutol ang kanyang ari. At yung bangkay down ng top NP leader na si Kauris Abay, nagpositibo raw sa COVID-19. Bago ang balitang yan, samantala muna nasa mahigit 40,000 na ang bilang ng minor de edad na nabakunahan ng vaccine laban naman sa COVID-19. Ito naman ang ginawang pagkumpirma ng Department of Health sa kung saan nga sa kabuuan naturang bilang ay mayroong comorbidities ang nabakunahan na mula sa mga magsimula itong kanilang pagtuturok nitong Oktubre 15. Ayon kay DOH Undersecretary at National Vaccination Operations Center Chairperson Merna Kabutahi, ang naturang bilang ay katumbas ng 3.18% ng 1.2 million population ng minor de edad na mayroong comorbidities. Ito po yung may mga sakit. Noong Miyerkules lamang nang simula ng pamahalaan na bakunahan din yung pediatric population na tinatawag mga edad 12 anyos hanggang 17 anyos at ang target ng population ay 11.4 million. Ang Calabarzon ang mayroong pinakamataas na bilang ng mga eligible minor vaccine recipients na mayroong 1.6 million. Sinusundan niya ng Central Luzon at target din dito ng Department of Health na mabakunahan ang 80% o 10 milyon sa 12.7 million minors dito po naman sa ating bansa hanggang buwan naman ng Disyembre. The COP 2021 United Nations Climate Change Conference Update. Samantala muna ang Pilipinas daw abay nalugi ng mahigit kalahating trilyong piso na sa epekto ng climate change. May detalye itong si Bombo Dennis Samito.
Pumalo sa 10 bilyong dolyar o mahigit kalahating trilyong piso ang naitalang pagkalugi ng Pilipinas mula sa mga problemang dulot ng climate change sa loob ng nakalipas na 10 taon. Ayon kay Finance Secretary Carlos Dominguez III na kinatawan ng bansa sa nagpapatuloy na 2021 United Nations Climate Change Conference doon sa Glasgow, Scotland, doon sa United Kingdom, napakalawak umano ng naging epekto sa Pilipinas ng pagbabago ng panahon. Sa kabila ito ng napakaliit na ambag ng ating bansa sa greenhouse gas emission sa mga nakalipas na taon. Sa data ng Department of Finance, umaabot sa 98.2% ang kabuang nawala dahil nga sa climate-related hazards mula sa taong 2010 hanggang 2020. Kabilang sa pangunahing naranasan ng bansa ang mahigit 20 bagyo. Kabilang narito ang ilang mga super typhoon at pati na ang kabi-kabilang na itatalang mga pagyanig na dulot ng lindol. Tiniyak naman ng opisyal na agresibo pa rin ang bansa na makatulong upang maiwasan ang matinding epekto ng global warming. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. So, Bombo Dennis, ang grupo ni Secretary Dominguez ng Department of Finance, sila pala ang kinatawan ng Pilipinas dyan sa Glasgow, sa Scotland. Bombo Dennis, so magtatagal sila hanggang Nobyembre 12 pa, Bombo Dennis. Although, itong mga world leaders ay natapos na yung kanilang summit, Bombo Dennis. Gano'n na nga, Bombo Elmar. Pero ang importante dito, kung ano yung mapapagkasunduan, kung ano yung kanilang lalagdaan na agreement dyan sa Glasgow, Scotland, Bombo Elmar, ay ito rin yung i-a-adapt sa iba't ibang mga bansa na kabahagi sa naturang aktibidad. Kasama na siyempre ang Pilipinas. Kaya ang inaabangan natin yung pinal na magiging agreement dyan sa naturang Climate Change Summit at pagbalik dito sa bansa. Itong si Secretary Dominguez ay magbibigay din ng update sa liderato kay Pangulong Rodrigo Duterte at sa mga ahensyang involved o concern dito sa mga usapin may kinalaman sa climate change sa Bombo Elmar. Sige, may update pa tayo dyan sa dagdag mga detalye mula po naman sa ating international news. Maraming salamat, Bombo Dennis. Iba nating mga balita, dapat pa umano maging mas matyaga pa ang Pilipinas sa paghahain naman ng diplomatic protest laban sa China, kaugnay ng presensya ng mga barko ng higanting bansa sa may West Philippine Sea. Ayon kay Attorney J. Batong Bakal ng University of the Philippines Institutes for Maritime Affairs and Law of the Sea, hindi dapat nalubayan ng pamahalaan ang paghahain ng reklamo hanggat mayroong presensya ng Chinese militia vessels sa may Julian Felipe Reef at iba pang parte ng West Philippine Sea. Sinabi pa ni Batong Bakal na nasa tamang direksyon naman ang Pilipinas dahil diplomatiko naman ang ating pamamaraan sa pagsasagawa ng protesta. Anya, mahalagang manatili ang pagpapakita ng ating bansa ng pag-iit sa karapatan sa naturang lugar dahil malinaw namang pasok ito sa ating teritoryo. Sa kasalukuyan, nasa mahigit 200 diplomatic protest na ang naisumite ng Department of Foreign Affairs laban sa Beijing mula nang umupo si Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala naman, ang Pangulong Duterte abay muling bumelta naman sa ilang mga senador at lalo na dito ay ginit niya kina Senador Gordon at Senador Drilon. Hindi sana siya naging Pangulo kung siya daw ay kurap. Yan ang pagigit ng Pangulo. May follow pa dito si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, binigyan din ni Pangulong Rodrigo Duterte na siya ay walang kinalaman o kaugnayan sa anumang korupsyon sa bansa. At dito nga sa kanyang katapos kanina na airing ng Totoong People ay kanyang bineltahan yung mga miyembro ng Senado na nagsasagawa ng investigasyon kaugnay sa di umano ay manumalyang pagbili ng gobyerno ng COVID-19 supplies. At dito ay partikular na tinumbok ni Pangulong Duterte itong sina Senate Minority Leader Franklin Drilon at itong Senate Blue Ribbon Committee Chairman Richard Gordon at kanyang sinabi na never daw siyang naungnay sa anumang katiwalaan simula ng pagka-alkalde at hindi siya naging presidente kung siya ay isang tiwali o korap na opisyal. Kaya panawagan ng Pangulo sa publiko, huwag daw magpapadala sa mga intriga, lalo na yung sinasabi na siya ay nag-abogado sa kumpanyang Farmally na pinagbilhan nga ng gobyerno ng COVID-19 supplies. At dito, sabi ng Pangulo, may iba kayo siguro masabi laban sa akin pero hindi raw ito
may kinalaman sa pera o anumang issue ng korupsyon. Pakinggan natin ha, yung bahagi pa ng pagbuelta ni Pangulong Duterte kay Senador Richard Gordon at Senador Franklin Drilon. Huwag ho kayo magpadala dyan sa mga intriga na ako raw abogado, ako raw ano. Alam mo, sa totoo lang, Gordon pati Drilon, hindi ako aabot sa presidency. From my mayorship to the presidency, kung corrupt ako kagaya ninyo. Kung tumatanggap ako ng mga campaign funds dyan sa mga tao na alam ninyo na gumagawa ng kalokohan kasama yung mga membro ng Congress. Kayo dyan ang merong butas. Wala kayong makuha sa amin. It's not in my system about corruption and money. Ibang bagay siguro. Masabi mo, meron akong pero hindi sa pera. But my personal life, well, there are those who would like to criticize me. And as a public official, I have to accept yung criticisms. Pero kung yung sinasabi ninyo, pero ako ang abogado, ako lumang tugtugin na yan. Alam mo, sa totoo lang, sabi ko, I would not be President Duterte kung corrupt ako kagaya ninyo. Yan, Bombo Elmar, Bombo Ever, yung naging bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. At ito, dagdag ko na lamang, Bombo Elmar ha, dahil matapos ngang palutangin ng PDP Laban na President na si Secretary Alfonso Cusi na posible na patakbuhin o tatakbo sa pagkasenador si Pangulong Duterte sa 2022 elections. Sinabi naman, kinumpirma ni Senador Christopher Bongo ang kanyang malapita na kalyado at kanang kamay na seryosong ikinokonsidera na ngayon ni Pangulong Duterte yung paktakbo bilang senador sa darating na halalan. At malaking tulong daw, malaki raw ang magagawa ng Pangulong Duterte kung sakali na siya ay manalo sa pagkasenador. At tingnan natin dahil dati ay kanyang kinonsidera yung pagtakbo bilang vice-presidente, hindi rin natuloy. At ngayon naman, yung posibilidad na pagtakbo niya bilang senador. At tingnan ulit natin hanggang sa November 15 kung tutuloy nga ba siya o panindigan yung kanyang naunang nabanggit na siya ay magretiro na sa politika. At ito pa, Bombo Raymond, sabi ni Senator Bato, yung kanyang statement ngayon, nasa kamay na rin ng Pangulong Duterte kung kanyang makumbinsi pa up to the last minute si presidential daughter Mayor Sara na tumakbo pa rin sa higher position na, Bombo Raymond. Ngama ka dyan, Bombo Elmar. From now on to November 15, abay, sigurado marami pang mangyayari, Bombo Raymond, ng mga surprises. Ika nga. Dahil ang sinabi ni Secretary Harry Roque ay talagang gusto na at kinukumbinsi nga raw ni Pangulong Duterte si Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio na tumakbo sa pagka-presidente. Pero yun nga, hanggang sa ngayon ay hindi pa siya naghain ng kanyang Certificate of Candidacy. Ang tingnan natin, Bombo Elmar, yung laro dito dahil si Mayor Sara ay hindi siya miyembro ng PDP Laban, hindi rin siya miyembro ng Lakas CMD na mga posibleng mangyayari sa yung substitution. So tingnan natin kung siya ay kailangan kasi na dapat siya ay kaanib ng partido kung saan ay may naghain na ng COC sa pagka-presidente. So kung siya ay manumpa o magpabilang sa naturang mga partido na mayroong naghain na sa COC sa pagka-presidente, ayun na siguro yung hudyata. So yun ang aabangan din natin, Bombo Elmar. Sige, abangan na Masud Kabanata. Maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo!
Sa iba namang mga balita ay sinasapinal na ngayon ng Department of Health at ng Commission on Elections ang health protocols na iimplementa para sa 2022 election. Ayon kay Health Secretary Francisco Duque III na nakikipagtulungan na anya ang Department of Health sa technical level para ma-review na ang ipapatupad ng mga health protocols. Tutulong din ang ahensya sa COMELEC na matiyak na masusunod ang mga precautionary measures sa election season. Nauna nang inihayag ng COMELEC na ipinagbabawal na ang public display of affection gaya na lamang ng paghalik sa mga bata at pamamahagi ng pagkain sa kasagsagan ng campaign period para sa 2022 national at local elections bilang parte pa rin yan ng tinatawag na new normal sa panahon ng pandemya. Samantala, ang UP Diliman ay may statement naman, kaugnay naman sa issue naman nitong sa mga higher educational institution na tanggalin yung kanilang mga libraries, itong mga libro daw at reading materials na idinonate ng Communist Terrorist Group. May mga detalye pa si Bombo Gerald Olip. Hiniling ngayon ng Commission on Higher Education o CHED sa mga opisyal ng University of the Philippines, Diliman na respetuhin ang iba pang higher education institutions na nagpapatakbo sa kanilang mga campus matapos ang kanilang desisyon na tanggalin sa kanilang mga libraries sa mga libro at reading materials na i-donate ng communist terrorist groups. Ayon kay CHED Chair Prospero de Vera III, ang hakbang daw ng mga higher education institutions ay isang practice ng academic freedom. Kung maalala sa isang statement na inilabas ng UP Diliman Office of the Chancellor noong Oktubre 30, mariin itong kinondena ang pagtanggal sa mga communist terrorist group donated books at materials na i-donate sa mga state universities dahil taliwas daw ito sa misyon ng mga universidad na makapagturo ng malaya. Pero ayon kay De Vera, dapat daw ay pairali ng mga higher education institution ang diwa ng mutual respect sa iba pang institusyon dahil karapatan ng mga itong gawin ang naturang hakbang para sa ikabubuti ng kanilang paaralan. Kung maalala, ilang higher education institutions na sa bansa gaya ng Kalinga State University, Isabela State University at Aklan State University ang nag-pull out na sa kanilang mga libraries ng mga reading materials na may kinalaman sa communist terrorist groups. Agad naman itong isinuko ng mga paaralan sa Regional National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o itong NTF-ELCAC at sa National Intelligence Coordinating Agency. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, ang PNP may pahayag din kaugnay pa naman sa controversial na investigasyon din ng Commission on Human Rights sa issue ng war on drugs ng gobyerno. May follow-up si Bombo Annalise Soberano. Pareho lang ang layunin na ginagawang investigasyon ng Commission on Human Rights sa mga umano'y paglabag sa karapatang pantao sa war on drugs sa ginagawang investigasyon din ng PNP at Department of Justice. Ito ang inihayag ni PNP Chief General Guillermo Eleazar matapos ilabas ng CHR ang kanilang analysis sa 500 insidente ng pagkamatay at umano'y karahasan sa kampanya kontra sa iligal na droga ng pamahalaan. Base sa ulat ng CHR, 11 lang ang nabuhay sa 466 nanlaban sa mga operasyon ng PNP. Nilinaw naman ni Eleazar na nirerespeto niya ang investigasyon ng CHR dahil bahagi ito ng kanilang constitutional mandate. Pero binigyang diin ni PNP Chief, maging ang PNP ay determinadong malaman ang katotohanan sa mga alegasyon ng umano'y pang-aabuso ng mga pulis. Pakinggan natin si PNP Chief General Guillermo Eleazar. We respect the investigation conducted by the Commission on Human Rights as this task falls under its constitutional mandate. But the main reason behind the investigation conducted by the CHR is the same reason why we coordinated with the Department of Justice for the review of the police operations relating to the campaign against illegal drugs. We in the Philippine National Police would also want to know the truth because these allegations of human rights and extrajudicial killings that have been hounding us in more than 5 years have resulted in sweeping generalization that all our operations against illegal drugs are tainted with abuses. This is unfair to a number of our operatives who have died and were wounded in the conduct operations, and this grossly ignores the fact
that the efforts and sacrifices of our men on the ground have resulted in the unprecedented reduction of index crimes across the country. The Philippine National Police remains focused on its commitment to transparency and accountability on this matter, and this is the reason why we are now working with the National Bureau of Investigation and will continuously coordinate with the DOJ for review of more of these cases. Si PNP Chief General Guillermo Eleazar, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala naman doon sa Ilocos Sur, isang lalaki ang pinutol ang kanyang sariling ari. Alamin ang buong detalye mula sa Bombo Radio Vegan. Nasa mabuting kalagayan na ang isang lalaki sa lalawigan ng Ilocos Sur matapos itong putulin ang kanyang ari sa dalawa sa bayan ng Santa Cruz. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay alias Boy, bago umano ang pangyayari, may bumulong sa kanyang isang babae na putulin at ibigay ito sa kanya ang kanyang ari. Anya, habang nagpapalit umano ito ng kanyang damit ay parang may kumakausap sa kanyang babae hanggang sa kumuha ito ng blade at agad na pinutol ang kanyang ari kasama na ang kanyang bayag. Nagpanawagan naman ang mga opisyales ng barangay sa may mga mabubuting kalooban na kung maaari ay tulungan si alias Boy sa kanyang pagpapagaling pagkatapos ng insidente. Nagsusuka pati kasi agalap kamutin ka sa saot, di abay ko nga kam. Nang ko nga makukuan, gusto ko nagpitak abram, agar-asa pa din sila payag kam. Ito nga naman, put doon sa ulo, tayo mo kanya kung kuna naman tayo. Awamuti ko ako namdi ko, kasi nagbaklat pa din ko, ambiyon eh, pag-amang nagbirwak na tikam, nakarawak na tayo, blikid, kumuta, una na tayo. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo JR Cuevas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at undisputed #1 dito sa lalawigan ng Ilocos Sur, Basta Radio. Bombo! Samantala, abay yung bangkay ng NPA top leader na si Kauris kasama yung kanyang medical aid ay nagpositibo raw sa COVID-19. May follow-up dito ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Napasakamay na ng local government unit ang earns na naglalaman ng mga abon ni CPP-NDF Mindanao spokesperson George Madlos alias Kauris at kanyang female medical aid na si Ifel de la Piña alias Maui na unang napatay sa military offensive sa sitio Gabunan, barangay Dumalaging, bayan ng Impasugong Bukidnon. Iti matapos nagpositibo ang resulta ng RT-PCR tests kontra COVID-19 na kinuha sa mga labi ng dalawa nang madiskubre ang mga bangkay nila sa encounter site noong 30 ng Oktubre. Sa panayam ng Bombo Radio, inihayag ni Fort ID Commanding Officer Major General Romeo Bronner Jr. na naipasakamay na sa PNP at local government unit ng Impasugong ang mga abo ng dalawang rebelde para sa posibleng pag-turnover sa mga kaanak nito. Inihayag ni Bronner na ang pag-cremate sa mga labi ni Kauris at Kamawi ay alinsunod sa nailatag na protocols ng IATF upang pigilan na mayroong mga taong mahahawaan ng virus nung nasa kasagsagan ng enkwentro. Una nang hiningi sa may bahay ni Kauris na si Mirna Solarte alias Kamaria Malaya na kung maaari ay hindi pagkaitan ng gobyerno na mapasakamay nila ang mga labi nito para mapaglamayan sa huling sandali ng kanilang mga kasamahan at kakilala. Si Kauris ay dekada 70 pa nagsisimulang nakikipaglabang armado sa gobyerno kaya inabot ang mataas na katungkulan sa loob ng CPP-NPA-NDF. Right now, the results of the RT-PCR test that was done on Kauris. Kasama po natin yung CIDG dito. We will follow the IATF. Result is positive. Then, according to the ruling, ay kailangan i-cremate natin. Bombo, Junel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Northern Mindanao, Basta Radio. Bombo! The COP26 or 2021 United Nations Climate Change Conference. Update! Bumwelta ang China sa mga tinatanggap na batikos dahil sa kakulangan daw nito ng aksyon upang labanan ang epekto ng climate change. Sinasabing ang China ang pangunahing polluter sa buong mundo at hindi man lamang dumalo ng personal sa climate change conference sa Glasgow, Scotland si Chinese President Xi Jinping. Sinabi ng kinatawan ng China ang Special Envoy for Climate Change na si Xi Jinping, hindi naman nila tinututulan ang target na
malimitahan ang pag-init ng mundo ng hanggang 1.5 degrees Celsius na siya namang itinakda ng mga siyentista. Una nang napaulat na ang commitment daw ng China ay hanggang below 2 degrees lamang dahil sa hindi pagdalo ni President Xi Jinping na itinuturing sana na top climate negotiator ay binatikos ito ni US President Joe Biden. Sa mensahe naman ni Xi Jinping sa komperehensya, nilinaw nito na hindi naman niya kinokontra ang target na 1.5 degrees Celsius dahil bahagi pa rin ito ng Paris Agreement kung saan pumirma ang bansang China. Bumanat din ito na kung tutuusin ang mga Western countries daw ay napako lamang ang kanilang pangako na $100 billion na taunang tulong o financing para sa mga mahirap na bansa upang pundohan ang mga programa sa pagbakas ng climate change. Samantala, nanalo naman bilang bagong mayor ng New York City ang Democrat candidate na si Eric Adams. Si Adams na dating New York City Police Captain ay tinalo ang Republican candidate na si Curtis Lewa. Si Adams ang ikalawa ng uupo na black mayor sa tinaguriang most populous city sa Amerika. Ang 61 anyos na si Adams ay formal na uupo sa pwesto sa January 1, 2022. Malaking hamon naman ang gagawin ng bagong alkalde lalo na at sa syudad lamang ng New York ay nasa 34,500 na ang namatay dahil sa COVID-19 habang bagsak din ang ekonomiya dahil sa epekto ng pandemya. Bombo Sports News. Sa larangan naman ng golf, pinili na ng dating pambato ng Pilipinas sa Tokyo Olympics na si Yuka Saso ang pagiging Japanese citizen. Sinabi ito ng 20 anyos na Pinay Olympian kasabay na ginaganap na Toto Japan Classic sa Shiga Prefecture na kanyang pinili niya ang Japan dahil sa nationality law nito. Sa ilalim ng Japanese nationality law kasi kinakailangan na mamili ang mga individual na may dual citizenship kung ano ang kanilang nationality pagtungtong nila sa edad na 22 anyos. Dinala nga ni Saso ang Pilipinas mula pa nang siya ay magsimulang makilahok sa mga palakasan sa iba't ibang mga bansa bilang junior golfer, bilang isang amateur kabilang na sa Asian Games sa Jakarta noong 2018 at itong nakalipas na Tokyo Olympics. Ang ina nitong si Yuka Saso ay isang Pinay. Ang sports news din po sa inyo ng Cherifer. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po nang imbita sa lahat sa buong mundo sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita. Balikan lamang natin ang mga headlines. Naitalang mga bagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, pinakamababa daw sa loob o sa nakalipas na 9 na buwan. Ang Department of Education naman all set na rin sa gagawing pilot implementation ng limited face-to-face classes sa ilang lugar simula yan sa November 15. Samantala, DOTR aminadong kulang talaga ang kanilang mga enforcers na mag-monitor sa papatupad simula bukas ng 70% na passenger capacity sa mga pampublikong mga sasakyan. Ang Pilipinas naman nalugi ng mahigit kalahating trilyong piso dahil yan sa epekto ng climate change.
Sa police report naman doon sa Ilocosur, usap-usapan pa rin doon yung lalaking pinutol ang kanyang sariling ari. Mga bangkay naman ng top NPA leader na si Kaoris at female medical aid cremated na dahil sa positibo ito si COVID-19. Sa international news naman, world's largest polluter na China bumuelta sa mga kritiko. Katuwang daw sila talaga ng buong mundo sa paglaban sa masamang epekto ng climate change. At dating police captain mula sa Democratic Party abay nanalo bilang bagong mayor ng New York. Sa entertainment news, ang pelikulang Pilipino na The Brokers nag-world premiere sa 34 Tokyo International Film Festival. At Mga kabombo ka-Star Nation, para sa ating Christmas countdown, 52 days na lang. via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. Ay gabi sa Ransang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagaprag na paratuntunan, zona libre. Karon nga daw sang Miyerkules, pesa 3 sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Sa aton sa nga pagparagad sa aton nga pagulog tanay sa karon nga gabi, may kopod na ang inyo sa nga alagad si Bombo Ponce Espino. Kapit alas 9 takna sa nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madragwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka madragwan nga mga balita sa patag sa nampang, tag sa artista. Sa pagkita pag-aobdan man sang buko sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa ato sa nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers na maghatag man sa pila ka madragwan nga mga balita, pinakaulihi nga ma-report na nga nagkalanabo assign sa resetag sa Cameras of Responsibility. Antes ang tanang pagtamil sa ato sa ring nga makota mataga Permatita Road, mga pinanggata nga merigrense kag mabakulod noon. Dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karagapati pinagi sa Facebook, ato na official fan page ang Bombo Radio Bacolod. At syempre makitaan magkita kag mabatian, no? Pinagi sa YouTube. I-search na lamang kag i-follow, no? Sa dito naman kami i-like kag follow amon nga YouTube channel ang Bombo Radio Bacolod. Live nga mga palatuntunan sa Bombo Radio Bacolod, mabatian ka makitaan pinagi sa Facebook kag sa YouTube. Pagkapos sa taman mga kotoran naton dira, no? Sa ila si tagsa ka mga puloyan. Ang karagatsuni na karagap mati pinagi sa 630 kHz, no? Sa lilusuan sa ila si tagsa ka maradyo. Siyempre ang iban naman iya makabanan, no? Nagaplauli sila si tagsa ka mapuloyan. Sakay sila si tagsa ka mga salakyan. Sir Francis dira, no? Bauti nagatiyog, nagalibot. No? Sa bilog nga syudad sa Bacolod, nagapamati, no? Dari sa aton siring nga pagpangalagad. So thank you, good. Siyempre, no? So sa aton man siring nga mga same time sa aton siring nga mga kabombo, subong adlaw, no? Ang adlaw sa Miyerkules, unang Miyerkules. Ang adlaw sa Miyerkules sa unang semana sa ika-11 nga bulan sa siring nga tuig, ang tuig sang mga turo. Salamat may kopod yalagad Bombo Ponce Espino. Malabing kalupang doon pinakabadragkuan nga mabalita, no? Sa aton siring nga mga top stories of the day, sa aton nga madragkuan nga mga balita lokal. Government may kagtanan sa pagpaidalom from alert level 4, no? Nga status ang aton siring sitwasyon diri sa sulod sa Bacolod sa siring nga pandemic to alert level 3. Unta ko may confirmation na iya makabanan, no? Sa aton nga makabombo, kumera na sang confirmation
ti mag-abot o kung nga nag-abot sa bahin sang Talatapan, no, sang syudad sang Bacolod. Pagi iya makabanan sa kay Director M. Ang, sa din makabaton sa ring Executive Director, no, sang Emergency Operation Center sang syudad. Siyempre pinakalaytas man karon nga makabanan nga update sa COVID-19 vaccination sa may bahin sang syudad sa Bacolod, no, sa mga minors nga nagaedad 12 tubtob 17 anyos. Di na sa mga wala sa may mga comorbidity, no, so ti ang tatlo na ton ka mga malls niwat kagin padulungan iya makaban kagin open, no, sa mga sa vaccination para sa mga minors, mga comorbid, no, so didiri makabanan ti isa man na kag may mga venue man kaginhatag para sa ila. Tutupan naton ang ining pagpanagan sang launching sang talikdan sa ring nga Oktubre 29 dira sa bahin sa Riverside Medical Center ang makabigati highest, no, nga number of minors with comorbidities, no, kaysa launching ang mga minors to nga nag-edad 12 to 17 years old nga may comorbidities ang ginbakunahan dira sa bahin sang Riverside Calais. So sa bilog na Western Visayas kita itong may pinakamadabo, no, nga mga minors nga nabakunahan with comorbidity sa launching. No, kanagdangat sa mga sobra sa 260 ka mga minors ang nabakunahan. So subong i-check na naton iya makabanan, no, so mga quarantine facility kuno naton. Daw may plano na ang syudad sa Bacolod nga pang siraduhan na kay pang close na, no, in short ang mga quarantine facilities naton ini pagkatapos ngati nagid nga nagadjutay ang mga nagapositibo, no, sa COVID-19. Ibaloon naton na karon kag lion naton ya makabana, no, pinaka-latest nga COVID-19 case bulletin diri sa may bahin sa area sang syudad sang Bacolod, no, kag sa probinsya sa Negros Occidental. Bacolod may na-record ya makabay nga 32 ka mga kaso, samtang ang probinsya naman sa Negros Occidental mayroon sang 52 ka kaso sang COVID-19 sa bilog nga pungsod Pilipinas, no, ara lang naghampak ya makabran sa kapin sa 1,571. Ini kano pinaka manobo, no, since sa bulan sang February. Since sa bulan sa Febrero. So katahom iya makabran ti mag-amos ni, no, base amo na ning ginatawag ta, no, nga mangin Merry na ang aton nga Christmas kag may party gid sa palabuton sa diri makabran nga Christmas. Sa aton sa ringa mga kauturan, no, kag ti sa prena sa palabuton sa bulan sang Disyembre. Sige basta ang importante, no, sige-sigihon tala ini mga kabanan, no, pagparigan sang vaccination sa aton nga mga kauturan, no. So mga wala pa dila nag-desisyon o hindi na paligari pa, no, kay subong tingoan naton niya makabalan nga ang vaccine ginapa-atag tadi na subong sa aton sa ring nga makauturan nga ang bakuna libre pa subong. Di sa mga nagapa-iste dira, no, so base magabot ang tsimpo, no, kag matapos na ang vaccination sang national government nga gingastuhan naton, ginutang naton ini ang kwarta kag gibakal sang bakuna. No, so sa liwat hindi ta na pagwalaton nga ti maabot ang adlaw nga kamo na mismong mabakal sang inyo nga bakuna kag magwiliit naman kamo, magkinuriit naman, pamuyayaw naman, no, sa mga LGUs naton, sa mga elected officials ta sa aton nga national government kag magsiling, no, diri makabarin na ano man ni man wala man ning gobyerno man. So hindi ta na iya makabanan, no, hindi naton gusto nga matabo ina, no, sa pila ka mga inadlaw, no. In short ang aton nga mensahe, ang bakuna i-grab ta ini, no, ang bakuna para nga di malabot naton ang badasig nga herd immunity. Kaya kung gipatuman ta lang pang mandatory nga vaccination, dugay na ta nakalampuwas, no, sa herd immunity, kag nalabot na ini, way nang malabutan sa isa ka tuig kun duha tuig niya. Ano mo na sa gihapon nga respeto ta ang kinamatarong, no, sang tagsa-tagsa nga mga kauturan naton, diba? Samtang
balita nagikan sa probinsya sa Negros Occidental ang update man karon sa siring vaccination sa mga minors. Pagiban sa kato ni Ricardo Diaz subong adlaw November 3, 2021. So madabo man kunong dabakunahan iya sa bahin sang probinsya no sa Negros Occidental ini nanungod iya makabanan no sa siring vaccination. Mayo man na at least madamo man sa isang kuan no sa mga nagakuan bala no nagaugyon no sa aton nga vaccination no para sa mga minor. So may mga kuan kita da karon no may ara kita da karon sang mga update no diri sa aton siring pangalaga. At syempre pinakaligtas man nga report karon no ang ining aton nga pagpaligayon no sang latest nga development sa ning isa ka commercial sex worker no gagin luthang patay kana sa puan nagdara sa Purok Lampirong barangay 2 kaina sang Udto. So ang ining kuan karon pagkilala identity no bulo nato ni kang kompleto nga report kag development no sa report sa Makabaran ni Bombo Gracelyn Lobaton diri sa ato sa riga pagpangalagad kag syempre ti basi makakonek kita dito sa pamilya no sang siring nasambit iya makabanan nga biktima nga nagapauli gani ini sa bahin sang Banwa sang La Castellana. Kami no naka-miniskirt pa sa Bumbo Harold. No, so ang mga inisa nga report nga kuno ti kada upod niya sa mga driver dira no kag syempre ti nagakuani no nagapautwas kag sang hingalit nga kalipay. So may mga report kita nga nabato kuno ginapangkawatan niya ang mga drivers nga ginapang updan niya. So di baga sa aton ginarespeto tama na ang iyang sitwasyon no pero ti sang kay may krimen nga natabo no sa aton sa di dapat mahatagan man isang hostisya kung sino ang may kaimuan sini. Ano ba ang gulo so far nga dinatutukan as of this time sa bahin sang siring nasambit iya nga kuan ano nasambit nga insidente ina sang Udto. Ano naton karon no kag paglabot sang kapitan no sang Banwa sang La Castellana. Isa sa mga barangay no dira sa Banwa sang La Castellana no kag syempre dugang kapag karon nga mga development ato sa nga pagatutukan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 16 minutos na nakaligid sa takna nga alas 7. Sa mga tagparamati naton no so naga-enjoy na. So ikatatlo na ning adlaw no kapag panagtag naton sang mga papremyo no sa aton sa diparayon nga promo ang 1-2 Panalo Part 19 promo no sang Star FM at Bombo Radio. Ara balde-baldeng papremyo na may kasiyahan pa. So sa mga paramati naton no dira no so para lang sa pagpadala sa inyo sa entry so gusto ninyo bala no kang kamuman ang isa sa mga mangin tagdaog no sa aton sa ring promo no, so tagdaog sa aton sa ring promo iya makabanan sa 1-2 Panalo Part 20. Padala na sang inyo sa ring entries para mas dako ang tsansa nga magadaog no so magadaog kamo diri iya makabanan sang 500 pesos na cash kag di syempre no ang worth 650 pesos no nga gift pack so kabug-usan diri mga kabanan no sa aton man sari nga makato the same time sa aton sari nga mga kabombo no so 1,150 pesos no ang premyo nga imo sari nga mabaton no kung makaabot ikaw within 6 hours sa deadline ginhatag sa imo sumugod nga ikaw ang ginlawag bilang isa sa mga tagdaog no so man importante tadaan ninyo wasa na pasakop kamo kag magabutan ang inyo sading pangalan no may anom lang ka oras no para nga kamo ang maka-claim sang inyo nga premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio. So di simple lang gid ang pagpasakop siniya no so maglakip lang sa masunod sila nga proof of purchase no sa isa ka puti nga sobre white legal size envelope no so gusto taman nga ipaibalo sa aton sila nga matag paramati mga tag sakop sa aton nga promo no kabugusan nga 6 million pesos sa total prices
nationwide, no? Sugod sa sini nga promo hasta sa Grand Draw ang panagtag naton nga mga papremyo sa 1 to panalo part 20 promo araw-araw balde-baldeng papremyo na may kasiyahan pa. So lakip lang sa masunod nga mga proof of purchase, no? Kasubong sa mga masunod, no? So pwede ka man maka lakip sa puti nga sobre long size envelope, no? Legal size envelope sang isa ka empty blaster pad o kon banig sang Panyawan Luyang Dilaw plus mangosteen plus Makabuhay food supplement capsule, isa na naka-entry. Pwede man, no? Nga maka lakip ka man sang Panyawan Banaba plus garlic plus Makabuhay food supplement capsule, isa na naka-entry, no? So ang Panyawan basi mamangkot ka mo ti anong ginawakal ni bumupon sa Panyawan man, di na pwede mabakal ang Panyawan. O ang Panyawan pwede mabakal sa baga butika, no, bisan diin ka lang, no, diri sa bahin sang syudad ya sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental, no. So so manisa, no, Panyawan said Panyawan, no, basta Panyawan manunggal. No, so blister pads na kon banig, no, sang Panyawan Panyawan Luyang Dilaw plus mangosteen plus Makabuhay food supplement capsule o kon Panyawan Banaba plus garlic plus Makabuhay food supplement capsule, isa na ka-entry. Pwede man, no, makalakip dira aya sa isa ka coupon, no, sang R Florete Pawn Shop and Jewelry, isa ka entry. Sa coupon igatag sa tagsa ka 100 ka pesos ka balor sa pagbakal kon pagprenda sang mga alahas kag relo, no, sa R Florete Pawn Shop and Jewelry. Bisitahan ang mga branches ni sa Dalan Guangco, J. De Leon Aldegar, Iloilo Terminal Market, SM City, Robinson's Place kag Plazuela di Iloilo. So bisitahan, no, kay subong tipero na diri sa aton, no, sa Negros Occidental, okay naman kita ay makatabok, no, basta fully vaccinated ka na. So sa Iloilo, so may biyahe naman ang barko subong, no. So kadto ka mo dira, no, kung gusto niyo magpakasalman sa makuturan aton, bakal kamo mga wedding rings, no, sa Alfred Pawn Shop and Jewelry kamo bakal, no, kay barato inanda kami dalagko nga madeskwento. Kung maalang-alang mo sa budget, kung may mga lahas ng kabuda, iprenda o manubo ang interest sa pagprenda sa malahas kag relo. Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. So isa ka coupon, isa na naka-entry. Isa ka coupon igatag sa tagsa ka, isa ka gatos ka pesos nga balor sa pagbakal o kon pagprenda sang mga alahas kag relo. Prenda o kon bakal kamo dira sa mga alahas kag relo, automatic may mga coupon kamo, no. So for example, may 2,000 pesos kamo worth sang pagprenda, so may 20 naman kamo iya ka coupon automatic, no, kay sa 2,000, no, 2,000 ka pesos, no, nga pagprenda nimo ti equivalent na 20 ka entry, may 20 man ka isa ka gatos, no. So automatic may 20 ka man ka entry. Sige, ano pagid, no, pwede man makalakip dira iya makabanan, no, sa isa ka empty sachet sang Rexona D lotion sa bisan lang nga variant, isa na naka-entry. Isa ka empty sachet sang Rexona D lotion sa bisan lang nga variant, isa na naka-entry. O kon isa ka empty regular sang Rexona o kon junior nga roll-on sa bisan lang nga variant, isa na naka-entry. So gusto mo ba lang nga maging protektado 24 oras? Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Pwede man, no, kamo dira makalakip sang isa ka bottle cap o kon takop, isa ka bottle cap o kon takop sang Alfonso Brandy, no. So pilian nyo lang, no, may mga variant na, may light, may platinum, may zero o kon Zolera, no, sa Alfonso Brandy. Isa ka bottle cap sina, isa na ka entry. Kag syempre, no, hindi man magpaulihi ang sticker o kon coupon sang Orocan. So isa ka sticker, isa na naka-entry, isa ka coupon, isa na naka-entry. Paano ka mo makakuha sang sticker, no, sa Orocan products? Sa tag sa kapag bakal sa Orocan products, no, bakal ka mo dira mastakan sang tubig ninyo, bakal ka mo dira sang suludan sa leftovers, no, bakal ka mo dira sang suludan sa bayo, no, Orocan products ang pangitaon ninyo. Kay automatic, no, may ara ina iya makabanan sang sticker ang tag sa mga produkto. So hapos man lang nakuha ng sticker, no, kuan yung sticker pwede na magamit as proof of purchase, no. Kay ti mapuslan ta pa ina, no. So kag coupon, atagan kamo sang coupon, no, mangkutang kamo sa madicer so kon sa cashier, kay automatic may coupon ina. So ang coupon kay ti subong kay 1 to panalo aton sa nga promo, so gin generalize na namon, no. So basta
napagkit tanda ang bisan ano nga promo sang Bombo Radio. Tandaan nyo, may 1 to panalo, may sorte sa palengke o kon buhay naman o salbo. Bisan ano lang nga promo napagkit dira sa coupon, pwede na ina nga ipasakop. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Of course, no, sa dito makabaran ang isa ka empty stand-up pouch so kon label, no, sang Silver Swan Vinegar o laki pa na sa isa ka empty sachet sang Silver Swan Wow Sarap 8 grams so kon 4 grams isa na ina ka entry. Isa ka stand-up pouch so kon paper label sang Silver Swan Vinegar laki pan sa isa ka empty sachet sang Silver Swan Wow Sarap, pilian nyo lang 8 grams so kon 4 grams isa na ka entry. Silver Swan Sukang Puti Sarap Asim kag Silver Swan Wow Sarap All-in-One Seasoning, siguradong wow. So kung may napilian na kabo nga mga proof of purchase, isulod ina sa puti nga sobre. Silwan sa Mayo, i-turn nanyo no sa likod, no. Sa likod sina isulat rin mo kompleto nga pangalan, address, ang signature, ang contact number, ang proof of purchase sa gingamit, kung anong gingamit nyo sa ginpanglawag naton, no, kag ang title sang promo, no. So ang week number ni man pagkalipatan, week number 2 kita subong sa pagpumaton sa inyong mga entries, kag i-care off ninyo, no, sa Bombo Radio o Constar FM stations. Ihulog sa mga designated drop-box centers bisan di ka lang diri sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. O kung diri sa stasyon sa Bombo Radio, ara lang da, no, sa garahe sang Bombo Radio Bacolod, no, ang amon nga mga drop-box centers, no. So pwede gyud kamo dira makahulog sang inyo nga mga entry. Nakamuwag saka diri sa second floor, no, sang CBS building. So sa liwata, ti subong nagapanglawag na kita sa mga papremyo, no, sabay sa ato sa ring mga kotaran, at the same time sa ato sa ring mga kabombo. So stay tuned, no, kay subong nga gabi may lawagon kita nga isa sa mamaswerte nga winner. So bantayan niyo hasta karon alas 8 ang tagna sa ring nga gabi. So ang sekreto sa gapon, the more entries you send, the bigger chances of winning. Kaya hindi magkalipat, no, may ara sa deadline, no, once sa malawagan kamo, within 6 hours hindi ka mo makaabot diri sa estasyon sa Bombo Radio para nga mag-claim sang inyong premyo, ang premyo nga ma-forfeit, no, igahatag na mo ina sa bag-o nga winner. No, kay mag-abot kita liwat, no, so may waiting list gali kita. Sa una ti ginapason naton ina sa next winner, no, subong tagaan ta tsansa, no, nga madamo ang matagan pagin naton. So mensahe lang naton dira, no, dapat pamati ini ka mabulag sa pagpamati kung nakahulog sang entry diri sa 1 to panalo part 20 promo. Sa grand draw, no, naton ti ari mapapremyo naton sa grand draw, no, may ara sang magadaog sang 1 ka milyon ka pesos para sa grand prize naton, no. Nga may kabahin naman ini, no, pila na 74 na ini, no, nga milyonaryo, no, sa adlaw gid mismo sa Pasko. Kay aton nga grand draw December 25, 2021, Sabado ina nga adlaw Pasko gid. Sa aton sa mga kabombo December 25, 2021. So sa aton sa mga makato same time, sa aton nga matag paramati ti ariyo, no, sa mga kabombo naton, no. So may 1 million pesos nga magadaog as grand prize winner, kag syempre tag 50,000 pesos naman kada isa, no, tag sa kabarihon. So isa magadaog sa Luzon, isa sa Visayas, isa sa Mindanao, kay isa sa National Capital Region. Kag syempre diri sa Bombo Radio Bacolod kag sa FM Bacolod, automatic may mga draws magita diri kay may magadaog man. First prize makabaton sang 15,000 pesos. Second prize makabaton sang 10,000 pesos, and third prize magabaton sang 5,000 pesos. So good luck sa inyo tanan-tanan. I hope nga ti nangin klaro ang aton nga promo mechanics diri sa ato sa ring pagpanaga diri sa ato sa ring palatuntunan. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 27 minutos sa kaligad sa takna nga alas 7 sa gabi, diri man sa aton nga pangalagan. Pagbalik naton anong takuha, no, dako man nga balita sa bahin sa syudad sang Bacolod dapat sa kay Bombo Ansindo Sorilla, ang ining pagdinay sang apelasyon naton ba nano man ang ina-ETF daw ay pulos classic kwani, no, dito nga naganubo ang aton sa ring nga kaso, no, dito pa sa nagdesisyon nga ipinalom kita sa alert level 4, mas delikado pwede di kumparar sa Manila
Sa Manila to mas damo pagkarong kaso tusbong. Kumpara mo din sa Bacolod, yung 32 kahapon ta 19. Nagliga na adlaw sa 60. Sus Mariosep, no? So munisabla, kaway gid nagabag-o no? So ang ligad to pero pareho lang sila pang bunggoon sang Philippine Genome Center nga magpagwa sang result ya tapos na kag kwintas klaras na clear na clinically cleared na ang pasyente. Ti ano pasalaho naman yang tawo, no? So ti saling ko gani kung ano pa klase ka mabariant ang matake sa aton kung nagahalong kita kag fully vaccinated kita way gid sa may madula sa ato gini kita maano. Diba? Pero ti ano mo na, ang decision ti always delayed, no? Hindi always denied always delayed. The first time ini nagligad to ti may apelasyon to nga ti ano to anay nga kwanto nga quarantine level man to, no? Daw gipasugtan to. Pero subo nga ang wala ipasugtan no? Kung isa do galibog man ang ulo ta sa NIATF, no? Kag sa DOH. Balikan nato na ini mabarita no sa kay Bombo Ann Sindol Sorilla pagkatapos gidamang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Standby. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Mercy Lagares, ang Purok Litsunan, Araneta Street, Bacolod City. Nagdaog sang 500 pesos nga cash kag 650 nga grocery. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag sa Star FM. Ang 500 baka ko liwat sang inog-intra ko sa dason nga week. Kang iban baka ko man bugas Dako gid nga bulig ang akon nga nabaton. Madamo gid nga salamat. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Sa Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kag pagkaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang material
Materials Recovery Facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang Multipurpose Environment Cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang Solid Waste Management Program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang Materials Recovery Facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa Citizens Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga probisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga probisyon sang Republic Act 1903. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 1903 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub isa ka libo ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 1903. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub isa ka libo ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura, illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga isa ka libo ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering. Sa nga pagpalagad, sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 41 minutos sa nakaligad sa taknang alas 7. Ito mo sa kapon ng kapante Idris ato sa nga palatuntunan sa Zona Libre. Kung sa inyo lagad, Bombo Ponce Espino. Sige, no? So standby ka mo dira kay karon dugay-dugay mga lawag kita no sang isa sa mga maswerte pagid. Tagdaog naton diri winner naton diri sa ato sa nga paratuntunan sa subong iya nga gabi. So tutok ka mo dira sino naman ayhan no ang maswerte naton nga magabutan. Tagdaog iya sa bahin sa aton nga 1-2 panalo part 20 sa FM kag Bombo Radio. Diri kita nay no sa bahin sang report ni Bombo Ansidol Sorilla ining tuod giman ning deny na gid sa ITF ang ining apelasyon sa sulod sa Bacolod sa
bahin sang alert level 3. From alert level 4 to alert level 3. Bulata confirmation sa Director sa EOC, Anay City Councilor Ang Bomboan sa report this kamin. Bombo po, wala maaktuhan pasagihapon sa National Interagency Task Force ang ginpadalang operasyon sa siyudad sa Bacolod nga i-downgrade kita sa halin sa alert level 4 abi tungod nga nubo na gid man yang kaso sa siyudad sa Bacolod. Pero sunod diri kay EOC Executive Director Ang wala isa na aktuhan. Magabasta nga wala na aktuhan, wala man siya gin-deny, pero wala lang niya. Wala lang sila sabat. Pero bubukod siguro natin kay gabi dilaw yan an interview sini sa kay Dr. Chris Rongon man nga nagahambal siya nga supposedly hambal man ni sa EOC Deputy EOC Executive Director Ang nga gindugang nila ni supposedly ang report ya sa Department of Health Region 6 nga alert level 3 kita base sa bed capacity base sa ato niya nga sitwasyon. Ugaling why man may mahimo kay why na pamatian sa National Interagency Task Force. Pero kung sang ginatuman naton subong niya still general community quarantine with heightened restrictions. So manubo ni gid man yang aton ang kaso mo kung tanawon mo. So kung wala na aktuhan kay kita may mahimo but still kung anong aton nga ginaobserbar subong restrictions amo man ina bombo pons kay subong gani actually ang nabakunahan na bombo pons nga kung tarawon mo bala, mas ang naka-first dose, 16% na lang ang kulang ma-herd immunity na kita. So, kung sige ang vaccination, butang balon, by December, ginatanaw, malabot na nato ng ginatawag bombo pons nga, herd immunity. Do NGCQ na tagani Gani man, no? So butang balon, amo nga ito nga sitwasyon, plus the fact sa bombo pons nga, subong ang pediatric A3, bala nagsugod na sang vaccination sang Friday and then kainan nag-resume ang vaccination so ginatos man naton iya ka mga kabataan ang mga pediatric A3 ages 12 to 17 years old ang napabakunahan riya sa aton sa may siyudad sa Bacolod kay ang turnout sa base sa data sa EOC a total of 920 minors na nagapangidaron 12 to 17 years old nakapabakuna sa Pfizer sa Riverside Medical Center. So actually, libogid siya kay about 300 sa mga teenagers with comorbidities na inoculate sa Riverside Medical Centers and on top sang mayara pa sang 300 more vaccines bumbupon sa SMX and SMCT Mall na may 320 man sa Ayala. So all in all, Bombo Pons naglabot sa 920 gidyagali ang data sa EOC. Sinakya as of November 3, no? So at least damo ka mga minors gidya Bombo Pons kung tarawon mo ang nabakunahan. So Bombo Pons sa ruwang bala nga pagpahayag sa confirmation sa matiyan natin si EOC Executive Director Wala sila, they have not acted on the letter of the mayor. Okay. So, wala officially, wala, oo. So technically, why sila naghambal nga? Deny or something amo na? Wala lang sila yan akto, Councilor. Yes. So which means... We're still waiting. So as far as we're concerned, pending siya yapon, we're still waiting. Wala reply sa aton. So which means, Councilor, nga amo na, technically, alert level 4 kita, kaya amo ng declaration. Yeah. So paano to, Councilor, naka-affect, di ba kahapon, nagpagwa ang DOH, Region 6, ilaya classification nga, nga level 3 kita? Yes, so level 3 kita, which is consistent sa aton mga internal data, there is a EOC, kaya nga real-time data, amo na nga nagsulat si Mayor with request to downgrade because ang aton yung mga data, the recess, amo na yun, nagdugo na yan, para sa nag-23 mo, 26, 29, 23, tapos 38, 36 subong adlaw. Consistent na siya for 10 days na yata nga daw sige nga low 2 digits kita per day. So, parang
ng aton nga debt, nagnubo man ng aton nga healthcare capacity utilization, ang aton isolation facility utilization nubo pagit. In fact, masira na gani kami sang iban nga isolation facilities kay wala na tawo. Oo. So na nga aton yung mga cases. So galibog lang ulo namon, and we cannot impose additional restrictions. Tungod gani nga nubo naman ang nagnubo man ang aton nga cases. So ginibo ta is as far as the restrictions go. Atos ko lang kitaya sang naga GCQ with HR. Okay. So nagkapod nato nga i-observe ng mga restrictions, meaning intensified lang ang pag-monitor sa minimum health protocols. Same lang gyapon ang aton nga mga guidelines nga gina-follow. That's why ang executive order ni Mayor Bing ang nag-refer sa mga previous naton nga mga EOs. Wala na kita nag-impose additional restrictions. Oo. Councilor, hambal mo, masara or nagsarado na sang iban nga isolation facility? Manog sira kami sa ibang isolation facilities, kinapatapos na lang namon kay wala na sang tao. So may mga nag-isolate pero taga-duwa na lang. So kung magtapos na ng ila isolation, i-consolidate na lang namon ang sila na lang ka isolation facilities ang i-open naton. Councilor, pila gani kaya isolation facilities mayara kita sa Bacolod? We have a total of 1,640 beds. Alright. Station facility, ang city facility naton. So it could be nga malower, manubo na magamay, magjutay na siya. By a lot, yes. So, okay. So, Councilor, by the way, kamusta ang vaccination ng pediatric A3 today? Mayo ang aton reception, aton resulta kaina sang pediatric vaccination naton sa SMX alone, naka 200, hold on. Sa SMX lang, may 308 kita ka pediatric vaccinations, 308. Ang mga kabataan kagina na nag-first dose sa SMX, wala pa ko kabaton sang final report sang Ayala kay pag-ulo ko nakahalid sa SMX. So that is a good sign. That is a good number already nga kada-damo sa atong mga kabataan nga na nag-in-submit sing ilang ginikanan for vaccination. But we are still campaigning pagit nga matapos sa nabumbuan. Kay ang ginalaga sa bumbuan ang herd immunity git. Ara na kita sa 84% na sang aton nga target population naton, 84% has received at least partial vaccination, no? 84%. 84%. Well, 84% na. Ang ating nga eligible population or target population is 424,000. So, ang nakabaton na sang vaccine, at least man lang first dose, ara na sa 84%. So, silingon, may 16% na lang kita. Nalalagton, ma-reach na ang herd immunity. So, kung i-convert mo na siya sa numero, bumbuan, ang 16% na, mga ara lang na siya sa mga 60,000 persons na dapat bakunahan. So, if we go by our daily average subong, naglagan kita 2,000 to 3,000 vaccinations per day. Kung i-divide mo na ang 60,000, mga in less than in 1 month's time, ma-reach na ang aton nga herd immunity. But that is subject galing kung mag-cooperate ang mga tao, kung magpabakuna sila, kung madula ng ilang hesitancy sa vaccination. Okay. So, kung magsaginit kami sila, ang kinig 16%, willing na sila magpabakuna, malabos sa gitsuntan. Target nito. Oo. Councilor, meaning, kung may willingness nga, lang, buta mo lang, may December, maka-herd immunity, gita. Yes. That is, pwede get, if you go by our numbers right now. Bumbuhan? So duha ka punto, no? Ang statement ni Councilor M. Ang. So can we say safe nga ti not denied, why pa madesisyonan pending, no? Ano mo na? Wala
lang gid siya bombopons na aktuhan. So, meaning wala man niya may ginambalan ngayon IATF. Oho. Ano kaya naglinuwa nga daw gindinay ito? Wala gid siya bombopons, no? Wala man kinaaktuhan, kaya why man sila reply mo. No? So, Kaya automatic na kung may reply, ang EOC, amo na should be the first nga makahibalosan eh. Oo, correct. So wala lang gid siya bombopons na wala lang siya naaktuhan, no? So meaning kay nagpagwa ng IATF yung amo na mo nga live alert level 4 kita ya, so amo na until November ni siya gani bombopons until 14. Oo, yes, correct, no, until November 15. So 14 lang kay pagka 15 na kuno lain naman na. Oo, correct. So until November 14, no. So tiya mo na. And then, bubupons, mo lang pasalamatan natin kaya ang herd immunity natin, 16% na lang, no? Sa aton nga populasyon, na mo nang ginahulat natin. And then, ang kita mo, mga isolation facilities, no? Bubupons, maamat-amat na gani, dutay na lang. Subutan balo, nubo lang din man yung kaya, kung yung kaso, diriya sa aton sa may syudad ng Bacolod. So, amo na ang sitwasyon natin subong ang pinaka-latest, no? Sa aton iya nga mga kauturan kaga sa aton iya nga mga kabombo. How's that, Bombo Pons? Ay, sige. No? So, muna gina-inform talaga mga ginikanan naton sa mga may kabataan that ages 12 to 17 years old. So, sige ning aton, no? Vaccination. And Pfizer ang vaccine nga ginagamit. Kag by the way, bumbuan, daw may nag-abot naman nga Sputnik V sa aton di sa Bacolod. Yes, no? Pfizer, may Sputnik V. Actually, na vaccine para Bombo Pons, doon yun na natin yung problema, subong, no? Kadapos sa mga minabot nga vaccine ang problema naton ang mga kauturan ta nga dapat dasigo na magpabakuna na kita na para so i-grab taning opportunity kay matapos na yung vaccination program sa gobyerno untat naman no kag sa mga hindi diyan mabakunahan ti basi kon dako ang tsansa nga kamo yung mabakal sang inyong bakuna amugid, no? So, kabay pa mong buponsa na sa atin yung mga kauturan nga, dasig-dasig ang pag-bakuna o kung ang pagpa-vaccine. So, bumbuponsa mo ining update, report natin yung badulong para sa pangalagad sa Zona Libre, inisi Bombo ang Sindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilla. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippines Star Time, 55 minutos nang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. So, ang ginapunto naton dira, no? Okay, no? May dugag Sputnik V Gamaleya. Unang term nga ginapanumdom ko pag ginamo, no? Kay from Russia ini, no? Russia made nga vaccine. Subong mataw mambalpang ginpalagpatan ang bakuna, no? Why nakaagi sa nagakaigo ng mga clinical trials. Kag tindi ta magpabakuna kay basi masumbi kita. Ano bla mga kinanto bla nga mga istorya kag syempre mga premature nga mga paminsaron bla, no? So sino mga tarso nga magsagad ka experimental sa aton? Hindi na matun-an. Sa maayo. So, totoo, mas dasig ang pag-formulate sang bakuna, pero hindi taman niya guro ma-underestimate ang mga tao, ang mga scientist, no? Kamaibalo sini, kanagtuon, para nga maka-formulate sang vaccine, kung sang bakuna. Kung pasugtan na kita din sa Pilipinas, may mga scientist man tadi, pero ay kita gidya abilidad, no? Although may abilidad man, pero in terms sa mga aparatos, guro sa mga kinanglanon guro mas medyo kuan pagid kita, no, nang delayed pagid kita, no, nang late pagid kita. I-compare mo sa iban sa ning mga pungsod nga they are on the advanced technology na gid so Sputnik V Gamaleya, no, so damo. So ang ginagamit sa mamayno subong is Pfizer. So ini si Pfizer kuan either kuan ini siya, no? US made or Germany made. Germany o kung sa Amerika nga Pfizer na, no? So isama lang ni sila iya ka kuan, no? Trials nga gin sunod. Kag gin formulate. So Pfizer
makabaton ang mga minors ang tag 2 dose, first dose after 21 days ang imo nga second dose. So ti niya hindi na gid ko sa lingati may marason pa kita hindi ko no kay Sinovac na no hindi ko bisan hindi lang sa mga minors pero sa mga may edad subong kag mga full matured na nga makauturan naton diri sa Bacolod ti hindi ta gusto nga magkalabot nito sang herd immunity kay sa pag incident naton amo ini ang makasabat amo ning makasabat sa bahin sang aton nga problema kapag kulabot ang herd immunity. Although tuod ti ambal ni si Director Emang, iti way patanik balo. No, kung ano matangata to matabot ang herd immunity ta. What's next? Ti ay naman iban nga rason kung malabot ang herd immunity. No, nga makabakuna kita more or less 450,000. No? Nga mga Bacolod nun, 70% of our population diri sa may syudad isang Bacolod. No? So sa liwat nga naklaro naton ang mga may gana lang ka may gusto lang no sa bakuna. Ti mga tawo nga way gana ti ambot sa inyo da. No, hindi pa kami magpilit sa inyo pero ginapanungdom ta lang no. Kasi pa man lang. Although may ara gid sarado yang papinsaron subong ti inyo na iya. No? Ti abot simple tanan kami fully vaccinated na kamuya wala Ti ka kon mag-strike pagid ang lain nga virus. No, kung ano pagid nga variant to ti pasensanay na lang no. Pasensyanay na lang kag ti kung ano matabo sa imo ti okay man nga di magpasilabot sa imong gobyerno. Base kung magabot simpo tapos sa vaccination diri nga program sa pungsod Pilipinas kag kamo iya nga wala na bakunahan natapikan sa COVID nga may mag-create pagid nga mag-evolve pagid nga another variant no kamagsinggitan bala kamo sa gobyerno sang tabang di nami gid balik sila sang nagapanawagan ta sa bakuna sang libreng bakuna diin kamo. Manabla. So although hindi natatani gusto nga maglabot pa sa nga punto pero ti damo na magid hindi magid tanan pero ti may mga tawo magid nga sarado ng pinsan nila. So muna gani siling ko no. Wala kita iya makabaran sang lainay sang buot no. So inyo na ederitso. Ti sa mga nakapabakuna pero sa amon nga fully vaccinated na ti amon naman ni ederitso. So di na pilion mo nga mangin safe ka kung sa uli magka-problema ka so baklon mo ng vaccine pila paihan ang bilis na no just in case kung tapos ang vaccination ta kag maubos bin supply but actually ti sa aton nga makotora naman ning aton nga mga mensahe lang ginabili naton always no so hindi kita no magkahadlok sa vaccine hadlokan tang virus kag siyempre kung ka mo pabakuna hindi tam labot herd immunity ti malawig pag malawig basi Bacolod City kag Negros Occidental mapabilin yas katabtaban iban niya nga malugar na okay niya ginlift ng pandemic balik na sila matamas normal basi kita dim igod pa pero ti sa Bacolod no kag Negros Occidental kitaan taman ang badasig nga mga numero sa pagtaas sa numero no sang mga nagapabakuna. Sa Facebook post ni Secretary Harry Roque, masobra na sa 1 milyon ka doses, no? Ang nag-abot diri sa Pilipinas sang bakuna. So, to be exact, sang number, as of November 2, 2021, ang Pilipinas kuha na sa kapin sa 108,912,460 donated doses kag procured doses sang COVID-19 vaccine since February of 2020. Grabe no, ti 100 million ang target yan naton subong kuha na lang ni no ng 70 million. Ang target nato pwede man na gani nga mahimuon ta 80 million. No, ang ato sa target may 100 milyones na kita ka doses no sang vaccine. Galing kay iban sila no single dose iban double dose no. Pero galing kay ang ginambal diri is kwan no doses gidya. No, so ito divide 2 naton ina. So mga 50 million pa lang divide by 2 50 million ti pila man lang ang single dose no nga mga vaccines nga nagabot diri sa aton. So this is a good development also no sa sining report kati may 100 million doses na kita diri sa Pilipinas. So 2 minutos sa nakaligat sa tak na alas 8 sa
kapit ba sa ato sa ring nga pagpalagad. So dalas dason ta na lang ini kay ti COVID vaccination man ang aton nga gina Mr. ng standby sa kay Bombo din ito. Sige na no? Isa sa mamasorting Derek Joe winner naton sa 1 to Panalo Part 20. Araw-araw balde-balde pa premyo na. May kasiyahan pa. Standby! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Ato sa ni maswerte ng Daily Joe winner sa mga gabi diri sa ato sa ring pagpalagad atensyon dira no. By the way, ang aton FDA representative no gin-verify ni Sir Rodel Longares ang aton maswerte ng Daily Joe winner nagamit sa produkto sang Silver Swan. Produkto sang Silver Swan sa gigamit nga proof of purchase. Atensyon dira no, ba sigurado na. Congratulations gid sa taga Purok Santol, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Purok Santol, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Congratulations sa kay Noe Espahilagaw. Noe Espahilagaw sa Purok Santol, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Sir Noe, daog ka na 500 pesos na cash kag 650 pesos nga worth sang gift pack sulod sa Valdez ang Orocan. So kadto ka diri sa estasyon sa Bombo Radio kay gabi ginlawag no. So buwas pabasa na to na on or before 8 o'clock sa aga dapat ari ka na diri para nga mag-claim sang imo nga premyo. Si Sir Noe daw sa kuan sa Gobra sa Gaisano mo, naga-bike lang ni sa pagadto sa Gaisano. Sa Nenta no nga brand. So ti masurte gid no nga nagdaog si Sir Noe Pahilagaw. Hindi na magpalapaw ha, alas 8 buwas sa aga sa pag-claim sang imo nga premyo. Congratulations! Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 5 minutos. Nakalikan sa taknang alas 8 sa gabi. Sa report ni Bombo din Subikang pinakalitas man nga update sa sining pag-open naman sa publiko sa sining pediatric vaccination sa bahin sang probinsya sang Negros Occidental. May latest figure kita diri no sa bahin sang probinsya no sa Negros Occidental di sa ato sa ring pangalaga. Sige, no, sa check ta si Bombo Dines Rubica sa Pia Kalinya. Bombo Dines, may gabi pres kamin. Bombo Ponso, good subong adlaw ang probinsya sa Negros Occidental nagsugod naman no, sa pang-bakuna sa mga lamaro naton no, nagedad tang 12 to 17 years old no, ining mga ining mga regular nga mga pediatric vaccines abing pos kay ibuduman naton sa ligad nga October 29 launching to ang mga gain pedalom tiyo sa launching sa pediatric vaccination mo may mga comorbid yung mga kabataan naton nga may mga balatian na no pusubong pwede na no magka-vaccine sa aton nga mga LGUs sa probinsya sa Negrense Residency Bumupons pwede makadipo vaccine ang aton nga mga regular nga mga 12 to 17 years old Bumupons so pro continuous regular kag ang mga may comorbid na to no ang imuon na nila magpalista sila pwede sila pa lista sa Provincial Health Office sino Attorney Diaz pwede mo sila kapalista sa 911 o pwede man sa kadto sa mga LGUs nila no sa mga city or municipal health offices na magpalista sila. Why ni walk-in bumupuas yung nakarato na why walk-in kay ang ginapasugiro dire nga dapat sa sinang adlaw sa sinang venue at least kuan na bala malimit man ang kinamuon no sa mga pediatric vaccines nato gidal sa 12 to 17 years old no Bomopons no so depende sa mga LGUs nila kung diin naman ang natalana nila no nga area sa pangbakuna sa ila sini nga mga pediatric no kay gisa patugin nga kahapayag ni Attorney Diaz nga ginahulat man lang gani kung pasugtan sila sa DOH nga bisan lang hindi comorbid nga mga 12 to 17 years old kung makakadto sa ospital pwede lang mabakunahan no kay basta with comorbid kaya ospital gid na dito gid na vaccine pero kung wala kay balatian kasama gid designated vaccine areas ka no sa mga LGUs or dili man sa may
Negrense residents sa Bombo Pons. Kaya isa pa diri ka requirement sa mga vaccination naton, grade 12 to 70 years old, dapat may present sila nga birth certificate nila. Then may arasing permadong clearance sa ilang parents or sa ilang guardians. Dapat upod nila ila sining parents kon guardians during sa vaccination na sa mga regular. Pero kung with comorbidity, with comorbid siya, bibibertian sa dapat meron sang doctor certificate, my birth certificate, of course with consent, gapon siya siningaw ginikanan, or guardians Bombo Pons. Amo nang pinasay, no? So, sige na ni Moderna, no, kag Pfizer. Duwa ni ka mga vaccine ang gamiton, no, sa aton sa probinsya sa pagpangbakuna sa mga young ones naton diri sa probinsya. At isang Secretary ni Diaz nga dako nga populasyon ang ining mga young ones naton sa aton syudad. So tikon magsige-sige naman ini nga vaccination naton sa aton nga mga young ones, madugang naman ini sa number of person nga nabakunahan na diri sa probinsya sa Negros Occidental, no? So sige-sige ni regular nga vaccination A1 to A4 kag plus subong, no, ang aton nga mga pediatric o kung 12 to 70 years old naton nga mga ginabanak ko bakunahan na bumupos diri sa aton nga probinsya. Tumatihan ta si Attorney Refrando Diaz. Okay, no, dali na gid standby Bombo Dennis, no. So pamatian naton si Attorney Refrando Diaz. Standby. Minors pwede na ta makabaton sang ages 12 to 17 diri sa Negros residences, and all LGUs pwede na. Biskan wala comorbidity, no, maka-admit na kita. We were allowed by DOH already as their circular na duwa sang weekend, no, sang Saturday. Mapalista lang gid kita anay, no. Pwede sa PHO, pwede man sa 911 kung makapalista ka mo sa 911. Di lang ta magkadto nga wala sang appointment, because we want it to be administered in a very orderly manner. Hindi kita mag-go beyond sang capacity, no, sa aton nga venue, pag capacity man sa LGUs, pwede man to sila. Dito sila palista, dito man sila mapabakuna. Ang vaccines na nga Moderna, ara na to, nga distribute sa mga LGUs. Moderna ang usarunta para sa mga ages 12 to 17. So, Moderna and Pfizer. So, I feel nga, base with the opening of this age group, dako ni siya nga population nga madugang, no? Although wala man ni siya na-include sa aton nga original nga target, still this will help in terms of creating herd immunity, no? Ang aton mga kabataan, amo ni sila ang kinahanglan magwa naman kag mag-eskwela, no? So dapat protektado man sila, no, sa virus, just in case ang face-to-face naton patigayo na sa bilog ng probinsya. But again, mas namin kita itong sugtata sa DOH nga biskin wala comorbidity, kung may minor na makadto sa ospital, dito na lang sila pati, no? So we are trying to open as many vaccination centers as possible. Kung di ang pinaka-accessible sa aton pumuluyo, amo tani nang pwede makahatag sa ila vaccine. Pumupon sa motoong pagpayag, no, ni Attorney Refrando Diaz. So sige na at way kay nabumpon sa Negrense residence na ton. May mga minor na to, no, singhapon. Kasi nga agad mga regular na vaccines ini, mga A1 to A4 Japon. Then singhapon nakapang bakuna sa nakasiyapan sila. Bakuna sila mga nag-edad 12 to 17 years old. So mapos lang gid, no, para sa maginikanan, inquire lang gid sila sa ila sa ning LGUs. Kadto sila sa City Municipal Health Office, mag-inquire kung paano, no? Kay natunuay ni walk-in,
ma-register din sila iya, no? Kag mahulat no sa turnos nga adlaw, no? Nga mabakunahan ila sila nga mga kabataan bombo poses. Pero so hoping sa ito site ni Tony Diaz Kina nga tiba si magkakwana, no? Ako na malabot na ning dako nga porsyon sa aton nga mga young ones basi kon magkakuha na bala magkabalik na kita sa ginatawag nga face-to-face classes, no? Ito daw mo ning age bracket mo pons mostly estudyante gini nga pangidaron high school, tob senior high, no? Muna mga pangidaron basi kon magkakwanta magkabalik ta sa face-to-face nga classes kung malabot na iya na aton nga target man nga nga sektor sang aton sining susunod bomopons is kabay pa kay ti bala mo may iban yang mga tawo yang daan nga sarado ng pinsar nila, no? Bombo Denise, mayo na guro sa ilaya pang puguhon to sa isa ka lugar kutob sa wala iya mabakunahan, no? Di pwede man sila tululupot sa mga unvaccinated. Kay nga ati kita yang fully vaccinated na malatnan patanayan nila kung makakuha sila yung virus. No. Gwa sini ang mga unvaccinated i-isolate from mga vaccinated. Tani dito ka mo ya pro nabi pagabuhi ka mo to sa isa ka islaw. Pwede mo i-boy to sila sa Mars to. Galing kay ito kalayo naman gid, no? Hindi ang ato ginasunlog tanan sila kay bedo may ara di isa nga daw nagaugtas gid yaho. Balyayan niya nadlo ka mapatay haw. Nya ikaw ang manul o kay bag-o pa gani nagsulod ang curve may vaccine na dayon kadasig magproseso para pa-vaccine. Hala buta lawas ka vaccine, buta lawas mo ka vaccine para hambalon ka hindi ka manul. Ano nga pinsar ini anong tinapusan niya siniman? Kung hindi siya mo vaccine, di kinamataro. Kaya mo na kayo na-speaker ko din nga silingkutin nyo man na so kayo na-respeto tama na. Tisig ko nga gagambal niya nga galapta nga ang vaccine gindasig na ng formulate ay hindi niya magrisko. Pila ka milyon na ang nagbaton sa bakuna, wala masamay na Hindi mo lang niya Pilipinas, binagbunin kaributan, bubuwas. Amo gani. Hindi man na pwede nga butaon o vaccine lawas mo. Duha lang ka dos ang kinanglanta. Kung G&J, isa lang. No, ito mo gani, depende sa vaccine. Tamo, kung G&J, isa lang. Kung other nga brand, duha ka dos. Hindi man na pwede nga mag-sulobras lawas mo. Kaya ang sobra, hindi man manami ubukos mo, di ba? San pagkaon, kung sobras lawas, hindi man gani mayo. Kung hambalong gani, sige, daw gaugtas yung kita nga, ang iba niya magpabaksin. Why tayo gaugtas di? Ang aton di ginapahnumdum na kung anong insakto kag kung anong sala. Kag gina-encourage na sila nga pagba-vaccine gid, no? Kaya importante man mo, no? Ang punto mo sa pag-vaccine mo, maproteksyonan mo ang imong gulingon, maproteksyonan mo ang pamilya mo, at least maproteksyonan mo ang imong syudad. Di ba? Ti kun hindi sila mo vaccine, ila mo na diretso pati in due time, no? Kuan ginaya intindihan na nila guro ako na kay importante sa vaccine, no? COVID vaccine para sa aton bumpos kay sipon mo majority plus yung mga nagkalamatay unvaccinated mo with comorbid di bumpos data correct majority wala gid mabakunahan ti masiniti ko na bakuna ka gani patay ka man patay ka man ti na pilagi ka porsyento abe paggamay lang ya kasi ito na patay ka na bakunahan ay paway bakunahan di ba dako ang risgo sa unvaccinated sang sa vaccinated individual kumumula na ng punto tikon sa bagay way manipilitay no importante dapat maintindihan nila ang kaimportansya sa COVID vaccine bumukpas tikon sa magginikanan niya ko sa bagay sa unang bumpons nagdali kita sang vaccine kay grabe gid ang igos ng COVID anara na vaccine sa bagay subong damo naman niya pa bakuna pila man na ka porsyento nang daw why gid against gid sa vaccination
Proti majority ya subong sing Pilipino si pumulo ya accepted na giman nga magpabakuna pinakita na ginman na pamatudan na ginman nga makabuli ginman ang vaccine against o pag-away sa sining coronavirus. Musta mo sa malawig natin kapayanay naglubo na gani ang reproduction rate sa coronavirus sa Metro Manila pila subong ang ngadlaw ang nationwide na to pinaka-lowest nga positive cases since February ang subong adlaw based sa DOH ti Metro Manila galibong post National Capital Region sugod buwas siya way general curfew mo curfew na lang for minors ang curfew for others why na hindi na pag-implementar kay kita na nubo na gidman niya ang kaso may pila ka mga lugar nga ti mataas-taas pa puti ka nubo kaso plus pa sina daw dali na to ang Manila makalabot sang herd immunity to. Correct iti pag-abot sing bakuna sa Pilipinas una gid yung CR gin kwandayan mo gin saturate sang vaccination una-una sila iyan nagka taas ang number of population nila nga nabakunahan ati kita nato subong una man sila nga nag-us-us sa reproduction rate sa COVID-19. So the rest masunod naman lang niya aton nga the rest of the country kasi nga aton pila man lang niya ka porsyento di ang aton nga mga kulturan nga so parte duwa pagin man niya gana. Or why pagin man encourage wala pagin man sa kansinde sa nga kaimportansya iya sa bakuna bombo posa mo kasi like the lines of lasing bakuna sa sa tipdas so measles chicken pox lang at gamay ka pa pagkatawo mo after pila ka mas schedule ka na vaccination kay ti ini mga virus aran na sa ating playbot ito siya tinabakunahan ka na nga natapikan mo sa sulalog po na tipdas siya pero mapahagan-hagan na correct na sakto na kay may vaccine sa lawas. Makaya mo na. Amo na, kay may vaccine sa lawas. Amo na lang punto. Daw mo na lang purpose nga po sa vaccine sa COVID-19. Kay may pundo ko na matapikan ka, hindi ka na yung maglala. Kuha na lang daw mild na lang na tawag ang epekto sa lawas mo. Kaya may pundo na pangunta sa imo sinyo. So gabay pa yung bumpos ining vaccination sa aton nga mga 12 to 17 years old. Magka-hatag mo sa encouragement pag sa iba natong mga ginikanan sa pilasyon sa atong probinsya nga mapabakunahan naman ang ila sining kabataan ng edad 12 to 17 years old Momopons Espinal. Sa muna mga balita gikan sa Kapitulo Provincial, ini si Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Pasta Radyo. Bumbo. Sige, salamat sa kay Bumbo Dennis Rubica. Para sa Bumbo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos sa nakalikan sa takna ngara sa 8 sa gabi. So, siling ni Ma'am Gina niya makasala lang ko. Sige mayo naguro sa iya matapikan ay. Sangga vaccine. Parang balaan nyo kung importante ang bakuna. Hindi. Siling ko ginarespeto tinan ng ilang ang desisyon na. So, every time nga may vaccine kuno kung atupik ko kag COVID ay na ulhot sa mga troll mo. Ay siling kuna ano ni sila mga nasakitan. Kaway magita nagaugtas di. I-correct ko lang sir ang imong hambal nga nagaugtas kami ha. No, ko nagaugtas ko di wait tayo din nagaugtas No, ngaton ginapa-insindi ka mo. Ginapahanumdum ka mo. Kita mo ikaw isa na sa mga ginasiling ko nga saradong pinsar mo kay ikaw gali nagapati nga ginpalagpatan ang paghimo sang baksin. Pero way kakabalo ko pila na kamilyon ka tawo sa bilog nga kalibutan ang nakabaton baksin. Kasi gusto mo mag-join apilar kami Japon sa imo kung gusto mo no? Hindi ko lang pag-mention ngalan mo kay daw kuano daw basi magsikat kapag kupra sa akon. Basi magsikat kapag kupra sa akon, no? So kung abo nang imo pagpati ti imo na lang na. Ay kami ya nagakuan sa inyo da kun ano, no? Naga-underestimate sa desisyon inyo na yung desisyon mo. Pero hindi ta Japon maguntat
tubtob nga hindi kita iya makabanan, no, makainganyo sa inyo. Ti sa pagpanawagan na mundi, way makabiginibayran sa gobyerno manawagan di kiti para man sa aton tanan. O kay mo kung makalabot ta herd immunity, ti sino makabenepisyo? O kami ang mga fully vaccinated mo yung mag-enjoy ka mo ya, ti still ara ang delikado sa inyo. Manablan din na paghulaton no? So nabuhi siya ho. Ore, the proof sa effectivity sa vaccine is in the numbers, no? Panalagan ta mga countries nga higher ang vaccine rate compare sa mga countries nga lower. Sige, sa isa pa gid no, sa Sir Elser, sa mga dinaguso na sila bumupos pag last day na sa iya ka gobyerno nga free vaccine kay magreklamo nga wala sila mabaksinan. Real talk. Sige no? Uy, nabuhi ning isa may kuan gali di, may amaranhig maning nabuhi Kayo naman komento di sige, damuan nyo pa comment tapos share. Para nga damo pag malabutan sa aton nga panawagan no? Sa bakuna. No? So di na pila na dugay-dugay sa nakatuig na kita sa vaccination. May nagsumbi dire. May mga microchip kuno ang vaccine. Titiin, no? So, ako mapabugal ko lang, akon man niya, respeton nyo man ko, no? Kaya kabaton ko vaccine, naghatagid sang dako nga bulig. Nakabaton vaccine, nag-observe sa minimum health protocols, no? Kag, kami diri sa Bombo Radio, fully vaccinated na tanan. No? So, kuti free na kami, di nga mag-sinugot na kung ano. Pero naga-face mask man Japon, no? Naga-facial, do magwa amo man sa gihapon. Kung fully vaccinated ang mga upod mo, daw kampante ka man mo, no? Kag daw kuan ka man nang okay man lang panggiho-giho mo. So mo na siya, no? Sa di makabal. So sa mga minors naman kita, no? Salisaling ta, hindi lang maglain ng buot nyo kay kami naga-kontra sa inyo. Kung hindi ka mo, inyo na desisyon. Pero sa panayon nga pag-speaker naton basi pa lang, no, nga maghuo ka mo. 25 minutos sa kaligan sa taknang Las 8 diri sa aton sa nga pagpangalagat. Anong latest nga investigation? May ara kita sang panumdom. So balikan naton, no? Muna gayong nambag ko bumuwarol. Ano ang latest nga investigation sa napatay nga isa ka commercial sex worker nga nag-upod-upod sa mga driver sa Bredco, no, sa reclamation area, no? So kilalahon naton yung makabang kag mismo dugangan ta sa pag-imbestigar sa mga kapulisan sa police station number 2. Nasa report ni Bombo Grace ni Lobaton, mag-ata kita na yung mga panumdom, no? Balikay kita pagkatapos ginamang sini. Standby! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig.
sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaug. Nabi sa aton sa ring pagalaga sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 31 minutos sa nakaligad sa takna alas 8 sa gabi. Check na to report ni Bobo Grace Lino Baton ining pagkuha na sang identity sang ginlutang patay kay ina sang ginargar commercial sex worker diri sa bahin sa area sang Proclampirong sa Barangay 2 nga daw permi ginadaianong
kan mga drug suspect dira man ginapamatay te to kanong kuan sini development or I mean kan tanan sang ginpatay babayi pa, no? Kay na sa udto sang nasapuan o wala na sang kabuhi. Saktang latest nga investigation sa makapulisan sa police station number 2 sa Siniya Matinon. Sakta si Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace, update, please come in. Yes, Baba Pon. So, isa naman ka shooting incident tabo sa Purok Lampirong, Barangay 2, kag ang biktima dire ang Rinalyn Maming. Rinalyn Maming alias Mayang Bopon. So, ang iya sining edad dara sa 23 sub 24. Single ini siya kag residente sang Banwasang La Castillana, Negros Occidental. So, Bopon, ang suspetsado, no, unidentified, but may ara na sang isa ka person of interest. But, Bopon, sa tabo kagina, no, dito sa Barangay 2, malapit ini sa Bedco, Bopon, no, ining si Mayang, no, samtang nagalakas ni siya sa dito nga area, di lang may nagtiro ini sa iya kag hindi intended suspect ini. Bopon. So napatian, no, sang mga naka-witness, isa lang kalupok, no, kag ini pa man sigurado, pero ang gingamit caliber 45, no, kami isa kaslag nga nakitaan. So Bopon, ang iya siling igo sa left eyebrow, no, o kag Kawala nga kilay? Yes, Bopon. Okay. So patay gid isa lang kabala? Yes, Bopon. So patay gid siya. Kag ang iya sini nga nga background isa sa mga upon sa commercial sex worker according sa mga upod ya, no? Sa mga friends and pamangkot sa mga pulisan naton. Kag aside from ginahambali nga commercial sex worker upon, isa man ni siya ka kawatan, no, gapangawat ini siya sa mga cellphones, ID, mga kung ano-ano pa po sa makita iya, no, sa iya ding client, no, mga kliyente iya po. In fact, no, may record niya siya sa police station 2, no, nga nagapangawat siya. So, mabupon, according man sa sining Deputy Chief of Police na si Sir Junito, Police Lieutenant Junito Pastrana, na ining si Mayang, no, before 3 days ago, no, may kapangita niya sa iya, no, pons, no, isa sa mga ginalata nila nga anggulo nga amoning suspect abis, no, sa pagpatay sa iya. Kag ining si Mayang, wala ni siya bukons balay sa Bacolod City, no, kundi ina siya magabihan, dira lang siya bukons matulog, no, for example, dira sabi magabihan, kay ang iya sa nga mga kliyente, mga driver ng truck o mga pahinante o boss dira sa area, no, sa Bedco Port, no, kung diin siya magabihan, dira man lang siya gatulog o so wala niya siya may ginapulian gidira sa syudad sa Bacolod. Kita ginasang ata, no, according man sa mga nakakita, ining si Mayang kag iya mga grupo, no, nagkakadlaw pa na sila, nagpamahaw pa sila bawpons na lapit sa area. Kag ang tawag sini sa iya Alsa Alda. Okay. Mga kuana, babaeng manubo ang lupad ah. So, kabata pa sa bawpons, no. Magdalena? 24 years old. Yes, Magdalena. Pila-pilang edad niya? Yes, bawpons. Pila edad niya? Dira sa 23, so 24 bawpons. Gulang na sa duwak tuig sakon? Hindi joke lang. Hindi. So, kidding aside, Bombo Grace. So single, no? Hindi sa single mom, hindi sa no, single lang gid saya. Wala pa na naton mo post na balaan. Okay. Ay bisan single basi single mom, no? Dalang gatas, sabi. Pero wala pa naton na balaan ina, no, regarding man sa iya sa nga background aton na pamangkoton, no, ang barangay kapitan, no, kami ari na di contact ina tagman sang atong sining alkalde sang Banwasang La Castillana nga according man, no, sa text nga nabaton ta halin kay Mayor Manggilimutan ngamin pakadto na tatay mo pons, no, halin pa sa La Castillana parang kwaon man ang bangkay sang iya sining nga bata. Okay, no? So, subong din nga po nila, yan siya?
funeral homes mo po. Okay, so ang ginikanan makadto na dire. Yes, bumupon. No? According man na kay Sir Pastrana, no, kay nga daw nila bumupon or nila contact ang lakas niya na PNC, no, nangayot sila sang bulig man para nga malocate, no, ang location or residence ni Mayang, alias Mayang Pons, kag ini siya gali nag-star sa Barangay Sag-ang, no, Barangay Sag-ang, isa ka Senda Pons, no, kag sa Barangay Sag-ang ang iya sining barangay nga sa La Casillana, no, kag ni ara na Pons isa ka person of interest, no, ang ato sining mga kapulisan sa police station 2. Okay, no. So tigabi, no, lone gunshot wound pero fatal gini gurong igo niya. Yes, no Pons. Kag amo na, no, si alias Mayang si na ano gid sa napatay gid sa Pons, no, kay posible man nga nagtiyo sini sa iya abi, no, isa man mo Pons sa mga ginhinguan niya, mga atraso bala. Oho. Isa na sa ginalantaw. Yes, isa sa mga ginalantaw sa atong mga kapulisan kay butang Pagina, damo na siya sang nabiktima sang pangawat bumupons, no, kay kung bumupons according man sa atong mga kapulisan ang upod yan sa isa di kagabi or kliyente yati na kawatan niya pag-ini sa mga valuable or belongings balawa bupon. So mga pasado alas 12 ning ginanatabo, sa subong ang ginikanan niya way paka aabot diri sa Bacolod. So upon according kay Sir Pastrana, pa lang sa pag-contact, no, sang Lolina, wala pa Japon kaabot, no, kay malalayong lakas yan, pero upon ato na ibalon pagkatapos ini sang aton nga report. Okay, sige, anyway, mayagi ko makalabot ang pamilya diri, no, para nga data may bulaan kung ano ni sa kadugay nga wala ga puli ito sa ila or kasano ang last niya nga pauli dito sa ila kag kung may ginaupo may gina-live in ini siya, Bombo Grace. Yes, Pons, inatanan nga mga pamangkot ato na nga kuan sang sabat bumupon. So Pons, sumatian ta ang Deputy Chief of Police sang Police Station 2 nga si Lieutenant Junito Pastrana. Bali ang alam niya gid, Rinalyn Maming. Tatakabalo ko ng middle name niya, pero alias Mayang, ang alias niya is Mayang. 23 to 24 years old. Taga La Casillana. According sa mga friends niya nga taga dire. Wala na di siya sang balay dire. Ang obra niya, ang term na din nila ginatawag sa nga alsa palda. I don't know kung ano nga term na do commercial sex worker. Ang iyang mga customer, ano na yung mga truck drivers, mga finance. Amo na siya, Bombo Grace? Yes, Sige pa rin, nonta. Nakapangawat sa mga personal belongings sa mga mga kliyente. So in fact, base sa aton nga investigador sa record dito sa Police Station 2, may mga reported incident na ini siya ginatudlo. Nagabali ang alam niya ang mga wallet, identification card, cellphone sa mga driver na diringan sa diringan. Regard sa suspect, may report kita na may kapangita inisaya 3 days ago. So mo na subong ina-focus ta mo subong gapalo ta. Isa lang man sir lalaki. Of course lalaki. Ang suspect nakamotor, nagaangkasanay, going south, wala diri nagrekta kundi pakadto dito. In fact, ang report sa aton, nila kaya ang lupok isa lang mo at ang hangin pakadto dito. So hindi bala anon mayo hindi mapatian ang lupok dito sa mga witnesses. Pero according sa ila, isa lang gid kalupok. Ano iko sir? Diri sa left eyebrow. Left eyebrow. Ulo gid. Oo. Susuka na sir gala. Para lang ang bala bro sa ulo niya. May atraso siya. According sa mga kakilala niya dire, nga ginapangitain siya, ginapabalik sa iya atong mga identification card lang tani. ID. Ano nga? Kaya driver's license. Anong pusil na gingamit sir? Sa initial siguro makakonclude kita. Daw caliber 40. So sir, commercial sex worker maging siya. Base sa report diri amo nang iyang obra. Ang term nila diri hindi commercial sex worker o prostitute kundi
alsa palda. Siya lang isa, sir. So muna gurubo Japon silingon. May mga upod pag inisa siya. Ay. Mayari siya maupod pero hindi ta naman na makuha ng upod niya. Pero sang kagina sang aga, upod pa ni kuno siya sang mga miga niya nagpamahaw. Dito sa area nagkadlaw-kadlaw pa sila. Pero mga upod niya mismo maka-upper, may inisaya, amo ginayang obra niya kay kakuan nga di sa iya, sir. Amo Pero na wala sa mga balay diri nga ginatiniran. wala sa sang balay nga ginatiniran. Kung din siya magabihan, dito na siya kuno gaste. Kung din nga truck, dito na siya. Oh. Kaya hindi naman kung kisa ang mga truck diri nga road lab ko kakarga sa mga cargo, nakatulugan diri ti kung kisa open ang portahan. Gabukas. Daw gato ko da taga-hasinda. Bombo Grace? Yes. Oh. So mahangin mo po sa gina so medyo magahod kid. So Okay. So mga pons ang iya nga igo no left eyebrow exceeded to her back of head. No, amo na patay gid siya. So mga pons ato na ibal-on ang update pagid regarding sa natabo nga shooting incident. Ang biktima si Alias Mayang. Sige. Tinguan to. Anyway, doon nakakontak ka na to sa Kwan, sa barangay, ano to gani? Barangay Sag-ang. No? Sag-ang, no? Sa kapitan dito? Nakakontak na ako bumupon, no? Pang wala pa response ang aton nga barangay kapitan dito. Okay, sige. Balong tao, hindi. Karon si Mayor Manggi, Yes, Mayor Maymay, ha? Yes, nag-reply mo siya sa aton. Oo, so may Wala information siguro naman si signal. Mayor Maymay? Yes, no, Pons, wala siguro signal, no? Kapatay. Ate, sige. Balikan tala na karon. Anyway, mapabati taman na karon sa Bumbuan sa gabi, Oo, so ano oras ko na makadtong pamilya de? Kay ina pa ni natabo. So, Pons, posible sini nga gabi, no? Lapit na lang sila mag-abot. Oo. Aton man nakuhaan sila sang ilang statement regarding sa ilang himata. No, nga si Alias Mayang o kung Renalyn Maming, no, sa biktima sa shooting incident dito sa Barangay 2. Sige, bantayan tala na. Salamat gid Bombo Gracelyn. Yes, Pumapons ini si Bombo Grayson na bato nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Kung sa sinipalahapi ang makabanan sa shooting incident kay Alias Mayang. So, patay gid, no? Sa inisa ang matiruhan iya makabanan, no? Kay ina sang udto. Sa location is dira sa may Purok Lampirong sa Barangay 2 sa may syudad ya sang Bacolod. No? So, nagkaungkaon pa kuno ni sila sa mga amiga niya, no? Kag inisa ang natiruhan, no? So, ano gidahan ang motibo sa likod, no? So far kung kita pabatian talang pahayag, no, ni Lieutenant Hubito Pastrana, ang Deputy Chief of Police ang Police Station number 2 daw ka kwan pagid premature ang Junito Pastrana, no, daw ka premature pagid sang ilang investigation with regard sa sining natabo, no, nga shooting incident. Sa nagligad nagapamangkot na ta sini nga ang permi na da, no, nagakatabo ang shooting incident, no, sa may bahin sa area sa Purok Lampirong sa Barangay 2 ko isa ginapanghaliid na ginapang bilin man lang na gani, no, ang mga biktima, no. So asod to nagligad mo kay daw amo ning isa sa barason kun nga agati na relieve to si si Placido ang hepe, no, sang kapulisan diri sa may bahin sang syudad ya sang Bacolod, no. So nagainangot-angot na dai, no. So kabay pa nga hindi lang droga ang sa likod man sini, no, sa natabo nga insidente dira sa may bahin sa area sang Barangay 2, no, diri sa may syudad ya sang Bacolod. So kahit kung droga malawig naman nga istorya ini, no, may posibilidad nga ma-unsolve naman ang kaso, no. So dapat tanda di mag-investigar, no, ang mga kapulisan dira, no, sa bahin sang Police Station number 2 headed by Sir Pindon, para matumod na ton grayon, no, kung sino ang may kaymuan sa siring nasambit iyang krimen.
So damo kita iya makabanan sa mga kwadra, no, sa mga posibleng ti anggulo ti so far do pa magin sa may natutukan pero may ara na kuno sang persons of interest ang aton nga mga kapulisan dira sa may bahin sa police station number 2. So amo ni ang aton sa ring nga bantayan na sa aton nga mga kabombo ang ining nasabit iya nga hitabo. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 47 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 8 sa gabi. Naman sa bahin sa aton sa liga pagalaga sa mga tagparmati naton dira, no, para pa kamo kon may ara na kamo dira sang radyo nga ginhatag, no, sang iban nga estasyon, no, pareho abi sang Radio Mindanao Network o kon RMN ang kuan no, ang Action Radio. So dalaan nyo na diri sa bahin sang estasyon sang Bombo Radio, no, dalansang man na sa ilang estasyon o kung wala basta ilang nga ginhatag, no, dalaan nyo na diri no, sa bahin sang estasyon sa Bombo Radio kay aton ina nga bainuhan. Anyway, padayon pa kita nga nagabailo, no, sang radyo diri makabanan para sa aton sa ring nga mga kauturan, no, basta ginhatag mo na klarohon naton kay do damo-damo gidaga kadto bala dere, no, damo ang nagakadto dere nga mapabaylo sang radyo di ang pamangkot, no, naton dere makabanan kwan bala ini ang radyo ginhatag ina sang iban nga estasyon like sa AM lang kita anay, no, sa AM, no, kita anay kwan ano ma-focus, no, so tigyo ko ginhatag ginasang Action Radio ginhatag sa remen nalansang sa estasyon o kung wala basta ginhatag nila amo nang dalon nyo diri, no, basta sa AM lang kita, no, so damo nagakadto diri nga daw nagaka-misinterpretar bala nga masaling ti ginatagan ko sa radyo pero FM, no, so klaro naton na makadtuan gid naton ina ang FM, no, anyway ti atom lang gusto sa nga tagaan tablasang kahilwayan ang aton nga matagparmati, no, makapamati sa kundiin ang gusto nila, no, so hindi kita pwede nga tagaan ta sa radyo nga ginkapon, no, ginlansang sa isa lang ka estasyon na welding, no, na quarantine sa isa lang ka estasyon, hindi na sila makapamati, no, sang gusto nila nga pamatian, no, niya kung isa do hindi amo na iya nga mga klase sang estratehiya, no, matag ka man lang radyo ilansang pa sa isa ka estasyon ti kita dugay na kita nagapanghatag sa mga radyo, no, pero ti libre na iya, no, why na iya ginansang sa isa estasyon pwede ka kapamati AM FM pa na gani, no, ginahatag naton bala kamo da, no, kundi ko mamati basta ang amon nagahatag kami radyo nga wala naton ginkapon, wala nga lansang sa isa lang ka estasyon, wala man, no, na quarantine ang radyo sa sining nga pandemic, no, sa liwata para hindi na ko magruya bla kay ibanti ko diin pa nagahalin nga malugar, no, gakadto diri para magpabaylo pero ang dala nila nga radyo, no, nalansang FM station, so ginaklaro ta na AM pa lang aton ginabaylohan subong kay makadtuan tagid na ang FM. So kung may ginhatag sa imo nga radyo nga FM ginansang sa isa lang ka estasyon kay may isa man nga nagapropokilala nga ti daw okay daw kan man kuno grabe naman kuno follower nila, no, ang hatag radyo gin utod ang Korea sang tuning, no, ginkapon ang tuning, no, so hindi amo ina, so makadtuan tagid na, batayin nyo lang kay malawag kita kung pwede na kamo kakadto diri, no, nga FM pero subong, no, ginasulit-sulit ko gid ini AM lang kita anay, basta nalansang sa AM station, no, sa Action Radio o kon sa RMN ti ko sa Bombo na kamo kapamati ti okay pasalamatan naton di ba, no, kay ti dalon yun ni diri surrender yun sa amon, no, isla na mo ina sang brand new nga radyo aring radyo to bangko, no, brand new nga radyo mo sa may AM FM band o gasiga plus light, may LED light, no, may rechargeable pa ini nga radyo, no, pwede sa kuryente, pwede baklaw man di battery, saksak mo samtang gandar naga-charge ina ang radyo nga amon nga ginahatag sa inyo, no, so pwede ka may kailwayan ka sa pagpamati, no, AM FM ini mga kabanan sa tuyon sa burnout protect sanag ng LED light nya, no, araw pero tinik sanag ang iya sa LED light, no, so ay ka problema, so magluwasin na, no, ito no over ring radyo isa na mo sang brand new kag de kalidad nga radyo, no, nga may sticker sa Bombo Radio kag sa FM
Kag plus pa sinatagaan panamon kamo sang pamilite. No? 1,000 ka pesos no nga pamilite ang amon nga igahatag sa inyo pabalik no pauli. Tigodi sulit na sulit. No sa buinas gid kun may turnover ka diri nga radyo no kaya mo na bayluhan sang brand new de kalidad nga radyo kag wala na lansang sa isa lang ka istasyon. Ang kaimportansya sa makabran no sa aton sa ring nga makauturan no sa sining ginapangatag radyo sang Bombo Radio Bacolod. Klaro ha no sa liwat para hindi na kamo magbalik-balik AM lang kita anay. Hindi naman guro good line insindihon no nga basta AM ginatag sang Action Radio, ginatag sang RMN, Radyo Agong no ang radyo dalan nyo diri. Kay bayluhan naton sa dekalidad nga radyo plus sila may pamiliti pa 1,000 ka pesos. Tigidi kampiyon sa nga aton nga promo no ang ining aton nga makutas sa pandemic sa gihapon nga panghatag nato sa para tagaan taligwa kag kayluwayan ang matag pamati nga makapamati sa kundiin ang gusto nila. Sige, may nabili na kita nga mapanumdom no balikay kita pagkatapos gid lamang sa ni standby. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet ukon cyberspace.
Ang paghambalo kon paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud marikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang maayo nga pamatasan, ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ilang ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himo ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathaga kun nga ang maayo ang iya. Sa aton nga pagpalaga sa Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna ng alas 9. Wala na to sa ringa champo, no? Sa ringa presentasyon, Miyerkules, sa 3 sa bulan sang Nobyembre, tuig 2021.
Pwede ka mo sa Santos nga Rosario. Masunod naman na ang Bombo Hanay sa gabi. Iragat si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upo na pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Assistant overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sang Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sang Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsa sa krus na matay kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay,
nga makagagahom sa nga tanan. Gikan dito nagatripasyaliwan sa paghukom sa mga buhi kasama nga nagatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuo sang Amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayo ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayo ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayo ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayo ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, nagigidjadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanugol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang, mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippine Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Subo nga adlaw Miyerkules, petsa 3 sa bulan sang Nobyembre sini nga tuig 2021. Kag mayara na lamang kita mga kabombo sang 52 days to go before Christmas. Kag sini nga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes at
Aton dira ginami-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz sumalin sign on tubtub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook live maayong gabi. Sarang nyo naman kami nga malantaw sa YouTube mga kabombo no, hindi lang kita live sa Facebook, live naman kita sa YouTube. I-search nyo lang ang Bombo Radyo Bacolod kag hindi gid magkalipat nga mag-subscribe. Karon sa ilo kasta sa nagapangunan naton nga mga balita, diri kita no sa aton nga COVID update. Manubo sa karon mga kabombo no, kag makabig tayo nga maayo nga balita bangod 2 digits lang no ang na-record nga kaso sa karon diri sa syudad sang Bacolod kag sa Negros Occidental. 51 ka mga kaso sang COVID-19 ang nagdugang sa probinsya sang Negros Occidental subong adlaw, samtang 32 naman sa syudad sang Bacolod. Unsay local cases ang mga iniso sa karon mayara na lamang sang 997 active cases diri sa Bacolod City kag 2,336 naman ang aktibo nga mga kaso sa Negros Occidental. Nagapadayon ang vaccination sang pediatric A3 o ng mga nagaedad bala 12 tubtub 17 anyos. Lunsay may mga comorbidities kag wala na no sa syudad sang Bacolod. Ang vaccination para sa mga minor de edad nga may comorbidities ang ginapatigayon didto sa Riverside Medical Center, samtang sa mga minors naman nga wala sang ginabatsyag no, sarang kamo nga makapadulong sa Ayala Malls kag sa SM City. So kung nakaparehistro nabi online para sa minors vaccination, sarang na nga makapadulong sa nagakaigo nga mga vaccination sites sa mga ginikanan nga magaupod sa ilang mga kabataan sa pagpabakuna. Kaya syempre dapat may guardian gid no kay minor, dapat nga magdala sa ballpen, photocopy sa birth certificate o kon baptismal certificate sa minor de edad kag maskin nga government issued ID sang ginikanan. Samtang sa probinsya naman ginsugura nakaina no subong adlaw ang vaccination sang mga minor de edad lunsay may comorbidities man o kon wala. Sa Oktubre 29 para lang to no, exclusive lang to sa mga 12 to 17 years old nga nagasuprer sang comorbidities. Karon sa probinsya sa Negros Occidental sarang naman nga makapabakuna ining mga regular lang bala maskin wala sang may ginasuprer nga balatian nga mga minor de edad. Moderna kag Pfizer vaccine naman ang ginagamit sa probinsya kag sarang nga makapalista o kon mag-set sang appointment sa Provincial Health Office o kon sa 911 agod nga makapavaccine sa Negros residences o kon sa inyo na respective local government units. Pang dapat no nga may appointment gid agud orderly bala o kon matawhay kaya may ginaparte ni sir na sila nga daan nga capacity bala sa venue subong man sa mga bakuna. Epektibo na buwas nga adlaw Nobyembre 4 ang mando sang Department of Transportation nga paluso na ang plastic barrier nga nagaseparar sa mga pasahero sa public utility vehicle. Una na ginpayag no sang DOTR nga kakaso na ang plastic barrier bangod wala man sang nagagwa bala nga medical findings nga makabulig ini sa pagpanubo sang transmission sang coronavirus. Isabala kung hindi pa nahugot no ang sang plastic, nagapalit-palit pa imbes nga makabulig isado kasabad pa. So panugutan naman ang mga drivers nga magpasaka sang pasahero nga katumbas o kuna equivalent no sa 75% sang riding capacity sang salakyan depende sa kadakoon sang PUV. Kagapisar ba lang dugangan no ang capacity wala gihapon sang pagbag-o sa pamasahe sa mga commuters. Hindi ini pagpanubuan no kay nagaduging man nagapadayon man ang pagsaka sang presyo sang gasolina. So isa man ini katikang agud nga mapaumpaw walang struggle no sa karon sa mga drivers. Kag wala man no sang fare increase bangod nagpain man ang DOTR sang 1 billion pesos nga fuel subsidy sa mga drivers kadungan sang padayon nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Sa karon nga kakaso ng mga plastic barriers nagpanugyan ang LTFRB officials sa riding public nga magsunod gyapon sa minimum health protocols kaangay sang pagsuksok sang face mask kag pag-sanitize sang kamot gamit ang alcohol agud nga makalikaw sa virus. Pag magluwas mga kabombo sa paglikaw sa virus agud makalikaw man sa mga kawatan bala sa jeep mga pickpocketers kaya sang may barriers palang gani makalusot sila gihapon sa karon pagid-ayhan nga hukso na kagdugangan ang capacity. So aton man batayan kung ano nga mga tikang no ang paghimuon sang LGUs kag sang LTO in kaso abi nga maabusar bala ining 75%
95% nga capacity kay hindi malikawan may mga kaso ginaiya nga maginutok bala magsigi-sige ng pasaka pasahero magdinikitanay especially kung wala gid man sang hugot nga pagbantay. Dugay-dugay aton man check yaro ng update tuhoy sa pagluthang patay sa ginaaligar commercial sex worker didto sa Purok Lampirong, Barangay Bacolod City pasado alauna kainas ang hapon. So nagapanglakato no ining biktima nga si Renalyn Maming alias Mayang sa nasambit nga lugar sang hinali lang ini nga ginluthang sang unidentified riding in tandem suspects kag naigo sa nawala sini nga kilay kung sa diin naglusot ang bala sa likod sang iya nga ulo nga gintunaan sang iya nga kamatayon. Susuno sa mga kapulisan masami nga nagasakay ining biktima sa mga truck kag kung diin man abi magdangat ining truck o kunang salakyan didto naman ini nagatulog kay wala siya sang ilistaran diri sa Bacolod. Ang ginaligar no nga isa ini ka commercial sex worker kag ginakawatan ang iya mga customers nga driver. Nagpadulong na diri ang pamilya ni Maming kay Tagala Castellana ini siya so nagkadto diri sila agod nga kuhaon ang iya nga bangkay. So aton karon check karon kay Bombo Gracelyn Lubaton ang duga nga detalye tuhoy sa background sining biktima. Subo no kadamo sa karon sa mga balita sang pinatsanay balang ado ginabutang na lang gid naton sa aton mga kamot ang kabuhi sang isa ka tawo. Maski nato pa na siguro kalain ang isa ka persona no wala kita gihapon sang kinamatarong nga magkuha sang kabuhi sang aton isig kapareho maskin may atraso pay naabi sa aton apang hindi naton dapat pagbutang sa aton mga kamot ang hustisya kay ang Dios lang ang may deber nga maghimo sina. May update man si Bombo Grace tuhoy sa engkwentro nga nagluntad sa tunga sa 62nd Infantry Battalion kag mga katapo sang New People's Army didto sa Moises Padilla. Aton man check yaron ang insidente sang pagpanglabo sa syudad sang Kabangkalan kung sa diin isa ang patay. Kag sa dito gihapon no sa Kabangkalan may vehicular accident man nga nagluntad kung sa diin duha ang patay kag 3 ang pilason. Aton man na kuhaon ang akon pamatian ng statement sang Police Regional Office 6 tuhoy sa mga pagbantay sang kapulisan sa mga bazar bala ilabi na nga nagahilapit na ang Pasko. 48 minutos ang nakaligad sa taknalas 9 sang gabi. Siningation aton at check yaron ang mga balita nga natipon sang patrol kay Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Chaire, mayang gabi, no? Kag sa mga kabombo, mayang gabi man sa inyo tanan. So, live kita sa Bombo Chaire sa Public Plaza sa syudad sa Bacolod. So, makita ta sitwasyon ni Subong, no? Sa mga bazar. Bombo Chaire. Hello? Bombo Grace, batian mo ko. Bombo Chaire. Bombo Grace? Though medyo hindi kita mabatian ni Bombo Grace, no? Sige sa mga kabombo, samtang aton pag ginatadlong no kung gina-establish ang aton nga connection kami gamay lang kita nga technical issue didto kaya Bombo Gracelyn Lubaton kay live to siya sa karon didto sa may tubangan bala sang San Sebastian Cathedral didto sa Bacolod Public Plaza kung sa hamtang ang pila ka mga bazaars bala no mga balaligyaan abi sa nagkalain-lain nga mga gamit sa mga pagkaon man bangod nga nagahilapit na ang Pasko mga kabombo. Sige ayara na sa piyaka linya si Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, please come back. Yes, Bombo Chaire. So, ari kita subong no sa Bacolod Public Plaza. So, ang aton sininga sitwasyon Bombo Chaire subong no, medyo ano na, malinong na dire kay managalas 10 na. So, Bombo Chaire, ang aton mga kauturan no, ang nagapapuli naman no, lapit sa isa ka mall dire, madamo sa mga nagalalabay kag ang mga jeep ta for sure papuli naman Bombo Chaire ang ila sining destinasyon no kag ang tempo dire medyo matugnaw kag wala kita makita nga mga bituon sa kalangitan. So amo na Bombo Chaire ang aton nga sitwasyon no dire sa syudad sa Bacolod sa Public Plaza. So kamusta naman dira iya Bombo Grace ang mga bazar dira bala sa imo nga likod no nakapamangkot ka man dira kaina kung kamusta man ang ilang baligyanes kinadlaw. Yes, kamagan Bombo Chaire. Bombo Grace, kamusta dira ang mga bazar sa imong likod? Kaya dugay manirado naman na sila no, manog alas 10 na, kaga may curfew kita diri nga ginapatuman diri sa syudad sa Bacolod. So nakapamangkot ka man dira kung kamusta ang baligyaanay subong nga adlaw? So Bombo Chaire, according sa pamamangkot kagina, medyo madamo-damo naman no ang mga binta nila.
kay sa naligad to, pagsugod nila mo medyo hina ang benta, no, subong makahambal ka na gid nga ang ila sini nga benta makita na gid nila, no, aside sa pagbakal sang ila mga kinanglanon may sobra-sobra na, pero may ara man iban mo nga sakto-sakto lang ang ila sini nga benta, no, sa sinibi nga panugod sang semana o ikatatlo na gandaw sa Wednesday. So ang mga katawhan ta kay wala pa man nakabaton gid sang grasya, no, halin sa ilang mga ginobrahan hindi manggid masako ang paglagaw, pero amo na nakabawi na Bombo Cherry. So Bombo Grace, kadto katatuanay sa pila nimo ka mga reports? Yes, Bombo Cherry, may update kita sa nakatabo nga encounter, no, sa in between sang Moises Padilla kag sang gihul nga ni Bombo Cherry. Hindi pa matumod sa aton sini nga interviewee kagina nga si Sir Pasaporte, no, ang aton nga commander sa TO 3 Infantry Brigade. So according sa iya, nagapadayon pa sa gihapon ang pursuit, no, ang pagpursuit sang aton sini nga mga kasundaluhan specialmente sa 62nd Infantry Battalion, Bombo Cherry. So buwas pa naton makwa ang official statement, no, kung kamusta ang paggalaot sa mga kasundaluhan ta sa mga NPA, Bombo Cherry. So far, Bombo Grace, wala pa man sa impormasyon kung mayara sang nasamaran o kung napatay abi sa bahin sang mga rebelde? So wala pa, Bombo Cherry. As of now, nagalaot pa sila. Wala pa naton abalaan kung mayara manggid sang patay, but buwas ato na nga ibalon kay wala pa man siguro, no, sang information nga nakalabot sa aton sining commander. So buwas sa una nga hugnat sa patrol aton inako. So kaina pa to sa nga hapon, Bombo Grace, no, nagsugod ining enkwentro? Yes, sa sinilang gid nga hapon, no, may ara kita na report na baton nga may encounter dito in between sang Moises Padilla nga banwa kag sa gihulngan nga syudad, Bombo Cherry. So aton lang gid bantayan ang updates tuhoy dira kag kabay pa, no, Bombo Grace, nga wala lang sang may masamaran bala sa bahin sang mga militar. Yes, Bombo Cherry. So ginapangamuyo taman, no, ang ini nga encounter nga mag-successful man, no, para nga ang aton sining mga kasundaluhan, Bombo Cherry, may ma-record naman na positibo, Bombo Cherry. So Bombo Cherry, makadto kita danay, no, sa syudad sang Kabangkalan. So may ara sing duha ka mga insidente ang natabo didto. Una gid ang vehicular accident nga nagresulta sa duha ka patay kag tatlo ka mga pilason, kag may ara man sang hacking incident nga isa ang patay kag isa ang pilason, Bombo Cherry. So mauna kita sa vehicular accident. Bombo Grace, subong nga adlaw natabo inang duha ka mga insidente? So hindi maging, Bombo Cherry, pero sa isa ka syudad, no, amo ning duha ka mga natabo. So ginkuan tala ni update, Bombo Cherry, kung ano man gid ang natabo sa amuna duha ka mga insidente. So Bombo Cherry, sa vehicular accident, duha ang patay, dala na dira ang suspect o kun ang may salagid sa sining vehicular accident, kag ang isa ang patay, no, sa sugata sinisang motorsiklo nga gidala sang suspect. So ang pagbungkuan ay Bombo Cherry, involved dire ang isa ka motorsiklo kag isa ka tricycle. So ang natabo, no, papuli na ni ang motorsiklo, Bombo Cherry, kag ang tricycle pakadto sa Kabangkalan proper. So nangagaw ining motorsiklo kay madasig ining kadlagan niya, nagagaw motorsiklo sa lane sang tricycle, Bombo Cherry. Kag ang sakay sinisang motorsiklo o may angkas ini siya, Bombo Cherry, nga mother-in-law ya. So ang sa tricycle naman may angkas nga isa ka nanay saka utod ya kag ano sila magpamilya sila, Bombo Cherry. So ang driver dire amo ang utod man sang napatay. So bali, Bombo Grace, sa motorsiklo duha ka bilog ang pasahero, dala ang driver. Sa tricycle tatlo, dala ang driver.
Kamagan mo Jaire. Sa motorsiklo, Bombo Grace, no, duha ka bilog ang pasahero, ang dala ang driver. Sa tricycle, 3 dala man ang driver, so 5 sila tanan ng imbolbado. Hindi sila tanan mo Jaire ang involvado sa sining vehicular accident. So sa dugang mo Jaire nga background no, ang mga biktima ang napatay amo si Ann Crizel Hinobio. No, Ann Crizel Hinobio nagaedad sang 20 anyos kag ang mga pasahero amo si Alma Hinobio, 53 years old. Kag ang driver si Kent Arnel Hinobio, no? Kent Arnel Hinobio, 25 years old. Ang suspect amo si Jory Alvarez, 21 years old. Kag ang isa no wala na hingalanan mo So ang patay diri kun anon ta ang pasahero sa tricycle isa nga si Ann Crizel kag ang driver sa motorsiklo nga among ginakabig nga suspect nga si Jory Alvarez. So mo ini naman ni makasuhan no, makabig na ini nga case close kay tungod nga napatay ang driver. So Pambo Jaire, ang ini nga aksidente natabo sa National Road crossing Hacienda Flora, Barangay Hilamunan. So amo tang makagina ang driver sa motorsiklo ang nagapadasig gid padlagan kag nag-agaw siya sa lane no sa ini nga tricycle. So ang mga injured mo Jaire subong okay naman ilang medical bulletin no kag amo na no hindi na ni mapasakaan kaso or magapangantubang sa kaso ang suspetsado. So, pamachari pamati ang pahayag sa Deputy Chief of Police sa siyudad sang Kabangkalan nga si Police Lieutenant Dennis Melgarejo. Padulong ini ang aton nga tricycle nga ginadrive ni Kent Arnel Hinobio. Parang iyang angkod nga iyan nanay kag iyang manghod going diri sa city proper. Inali lang ini siya ginbungguan sang isa ka motorsiklo nga gina-drive ni Jory Alvarez kag sang iyang backrider nga iyang mother-in-law nga si Marcy Luzal. Ini nga nag-overlap ini sang nag-overtake sa isa ka motor kag nabunggo ini sa sidecar ng aton nga tricycle. So ang aton nga isa ka biktima si Ann Crizel Hinobio, POA ini sang pag-abot dito sa aton nga ospital. Ang iyang nanay injured, then ang driver naton sa tricycle nga iyang elder brother injured. Then ang suspect ini ang driver sang single nga motor nang napatay man ni while under treatment. Then ang iyang kasog na confinement dito sa buong stato niya district hospital. Motorsiklo naman niya dito kay sir. Going papuli ini sa Barangay Tanawan. Dili man sa siyudad ng Kabangkalan. Dapat lang sa proper. Bukid ini ma'am ang ilang balay. Ginagpulian nila. Ang duha ka mga patay sir, anong mga issue kani? So mga head injury din amo na ang ilang lawas daw may internal man nga na damage. Tuman lang ka dasig ang padalagan na alang-alang na ni sa pag-overtake. Nag-overlap sa lane sang tricycle. Ang nabiling ng mga victim, sir, kamusta ya? So, under confined pa sila sa ating district hospital so in stable condition naman. Bombo Grace? Yes, Bobo Jaire. So, amo to ang pahayag nagikan sa Deputy Chief of Police sang Kabangkalan PNP natuhoy sa vehicular accident. So amo na balang budlay Bombo Grace, especially kung imbolbado bala ang motorsiklo no kay kalabanan sa mga nagaka-aksidente daan mga sakay sang motorsiklo Bombo Grace. So dapat kuyara kita sa dalan no hindi kita mag-agaw bala sang lane no, hindi kita mag-overtake kaya makalabot makita lang gihapon no sa aton kaladtuan kay ang kabuhi hindi na mabalik. Yes, amo gina-permi ang reminder sa aton sini nga mga drivers no sa bisan ano nga salakyan o kung motorsiklo Bombo Jaire. So aton panumdumon nga ang kabuhi isa lang gid wala na sing sugpon Bombo Jaire. So pahanumduman no sa aton nga mga kabombo nga especially bala sa mga may salakyan madiraabi o kung sa mga naga-drive nga magano gid kita mangin vigilante gid bala ang maghalong gid Bombo Grace sa pag-drive sa pagmaneho.
Yes, Bombo Jaire. So sa isa pagka-insidente, no, ang hacking incident o kung pagpanglabo, Bombo Jaire, na nagresulta sa isa kapatay, no? Kag ang masubo-subo diri, Bombo Jaire, kay ining hacking incident ang involved diri sa kapamilya, no? Sa kapamilya. Ang gulutod ini sila. So ang akon nga ginatungod nga suspect, Bombo Jaire, isa ka babayi nga ginpatay sini ang iya nga magulang, no, kag ginlabo yaman ang iya nga manghod. Wow. Kay tungod, no, may ara siya sang mental problem or mental health problem, Bombo Jaire. So anong natabo, Bombo Grace? So ang natabo, Bombo Jaire, ang iya sini nga magulang, no, magulang sang suspect ang nagatig-ang, no, gisulod ja gulpi kag ginlabo, no, kag gidragid sa ulo, no, na labo ya, Bombo Jaire. So ang iya pagid sini nga utod nga lalaki ang nagresponder man sa natabo, no, sa iya sini nga magulang. Kag didto nalabaan man sa Bombo Jaire sang iya nga utod nga suspect, no, sa papanglabo. So according sa aton nga Deputy Chief of Police sa Kabangkalan City or sa Kabangkalan PNP nga si Police Lieutenant Dennis Milgarejo man sa gihapon, ang ining suspect, Bombo Jaire, ang mga 5 years na, no, naga-suffer sang mental health problem o kung may diferensya sa paminsaron. So lately nagawakal-wakal ni siya lang isa, wala siya gatulog, no, wala siya gatulog, Bombo Jaire, wala siya tinulugan. So sa amo tong natabo nga hacking incident, wala man may pag-inaway o kung pagsinggitan, gulpi lang siya ng labo gamit ang malaba nga binangon. Kung makita sa litrato, ang malaba da ang binangon nga gingamit sang suspect, Bombo Jaire. So ito lang paghingalanan, no, kay tungod nga ano ini persona nga biktima man bala sang iyang ginabatsyag Pero mental mga health pilahon, problem. Bombo Grace, nga edad? So ang edad sini Bombo Jaire, no, ara sa 58, no, 58 years old. Kag taga Sitio Kanjakap, Barangay Tapi ini ang ining pamilya. Kag ang iya sini nga utod nga ginpatay niya mo nagaedad sa 72 years old, no, widow 72 na. years old, Bombo Grace? Yes, ang iya nga na biktima, no, nga utod na napatay gid. So wala sila, Bombo Grace, mga pamilya nga nag-ila tagsa-tagsa ka mga pamilya, sila ang naginupdanay sa ilang sa ilang balay nga magululutod. Actually, Bombo Jaire, ang suspect may-ari ini siya sang mga kabataan. So wala naman na siya gani isang bana man. So ang iya mga kabataan nag-obra diri sa Bacolod City. Kag ang iya nga utod nga napatay nga magulang niya ni Bombo Jaire, widow ini siya, no, kag isa man kaliburer ang suspect, no, nag-obra ni siya sa una sa kampo man lang, Bombo Jaire. Kag ining si Herman, no, o kun ang utod niyang lalaki, no, 55 years old, amo niya ang pilason, Bombo Jaire, isa ka farmer man, dira man nag-obra sa ila sini nga lugar dira sa Barangay Tapi. So Bombo Jaire, ang pamilya, no, ang wala na lang nagpasaka sang kaso, no, kay tungod nga aside from hindi siya pwede pasakaan kitungod may problema siya sa paminsaron, pamilya Manila ini. So ginpreso na lang nila, Bombo Jaire, na bala makapanakit kag prior, no, sa pag report sini sa police, gin-injectionan ining suspect, no, kapag pampakalma bala, Bombo So, Jaire. Grace, ginaabot-abot lang ini siya o kun ano gid yaten po o kun na permanente gid. Kun sige-sige gid ang iyang nga ginabatsyag bala o kun na diferensya sa paminsaron. Bombo Jaire, mga amon ang status or sitwasyon, no, sa isa ka tawo nga may problema sa paminsaron, gabot-abot lang ina, pero ining biktima ni mga last mga 3 days ago na abi or 2 days ago ni siya gawakal-wakal nga siya lang isa, kag wala ni siya tinulugan. Kag according kay Sir Milgarejo, mga 5 years na ni siya gasuprer sa amo ni klase nga masakit, no, nga kagalingon mula ang makabulong,
Amo Jaire. So wala gyud siya wala siya nagpaperde no sa iya sini nga ginabatsyag or nagpaperde siya. Amo Jaire. Ang atake sang iya sini ginabatsyag nagresulta gid sa paglabo sang iya nga utod sa mga utod ya kag isa sa utod ya nga magulang ya gid amo ang napatay. So do ka subo Bombo Grace no? So diin siya Bombo Grace nagkuha sa nga binangon nga may binangon ini siya kay kabalo naman sila nga mayara ini sang ginabatsyag bala. Posible na ba mo Jaire nga sa ilaman mismo nga puloy-an no siya nagkuha sang binangon kag wala man nila ginakadinahan no o kun ginapriso no ginapabay-a lang nila Bombo Jaire kay siguro sa 5 years wala man naghilabot sa ila so amo lang na siguro no trigger no sa ginabatsyag sang suspect no kag gulpi lang siya ng labo so namangkot man ako gani kagina kung mayara bala sang mga pag-ilinaway no kag mga sitwasyon ba sila balay nga naka-trigger sa iya kung nga agin labo yang iya utod so wala man kuno Bombo Jaire nakibot lang gid kay gatiga ang iyang utod pagpiya lang gid labo. So ari Bombo Jaire sa pahayag sang aton sini nga Deputy Chief of Police sang Kabangkalan PNP aton pamatian si Police Lieutenant Dennis Melgarejo. Padulong ini ang aton nga bicycle nga ginadrive ni Kent Arnel Inobio kagang iya nga kaupod nga iya nanay kag iya nga manghod going diri sa city proper inali lang ini siya ginpungkuan sang isa ka ka motorsiklo na gina-drive ni Jory Alvarez kag sang iya nga backrider nga iya nga mother-in-law nga si Marcy Luzal ini nga nag-overlap ini sang nag-overtake sa isa ka motor kag nabunggo ini sa sidecar sang aton nga isa ka tricycle. So, ang aton nga isa ka biktima, si Ann Crisel Hinobio, POA ini sang pag-abot dito sa aton nga ospital. Ang iya nga nanay injured, then ang driver naton sa tricycle nga iya nga elder brother injured. Then ang suspect ini ang driver sang single nga motor nang napatay man ni while under treatment din ang iya nga mother-in-law injured man. Asog na confinement dito subong sa aton nga district hospital. Ang motorsiklo naman niya din pakadto sir. Going papuli ini sa Barangay Tanawan, dili man sa syudad ng Kabangkalan. Dapat lang sa proper. Bukid ini ma'am ang ilang balay, pinagkulian nila. Ang duha ka mga patay sir, anong mga igo sir? So mga head injury din amo na ang ilang lawas daw may internal man nga nga damage. Tuman lang ka dasing ang padalaga na alang-alang na ni sa pag-overtake. Nag-overlap sa lane sang tricycle. Ang nabiling nga mga victim, sir, kamusta ya? So, under confined pa ni sila sa aton nga district hospital po in stable condition naman. Bombo Grace? Yes, Bombo Jaire. So, ang aton nga VC do lain to. Bombo Jai? Bombo Grace, so aton lang pabati-liwat ang aton nga voice clip. So, bali ini aton nga biktima nga si Elisa Tabuara, 72 years old, morning elder sister sang aton nga suspect samtang nagaprepara ni para pagtigang. Nali lang ning aton nga suspect nga nagsulod kay ginlabo ini aton nga biktima. Pag naigo ini sa iya nga bubugay sa iyang right portion sa iyang ulo, then right shoulder and back. So, sang ginlabo na ini siya, bali nagsinggit ini kag nangayo bulig, kag nagrespondi ining iyang ilang younger brother nga si Romana ba. Yes. But kinlabo man ini siya sang aton nga suspect si Estelita. So, at duha tanan sir ang napilasan. Yes, Bombo Grace, duwa gining aton nga pilason, then ang elder sister nga biktima naton bali DOA ni pagabot sa aton nga ospital Bombo Grace. Sa diin gani sa nga pilas right portion sa iyang ulo, ng right shoulder kag sa likod Bombo Grace. Sa ang manghod ya sir? Same man sa right portion sa iyang ulo, din sa left arm niya. Oo. Ang iyang injury. Kamusta subong yung iyang medical bulletin sir sa manghod? So, under confinement pa siya subong sa aton nga hospital Bombo Grace. So, Since nga suffering from mental disorder,
wala na nila pasaka ng kasong aton yung mga himata sang biktima kagi nila na lang siya gin-inject sang aton nga City Health Office para magkalma, but sige masagyapon nga hambal diri kag ano na lang naton gin balik naton dito sa barangay kaupod sang aton yung mga barangay kagawad din sang iya nga bata nga babae. So bali na ni siya suno sa mga pamilya sa pag-interview naton. Almost suffering na ni siya sang mental disorder within almost 5 years. So na ginton over man di sang aton nga barangay kagawad ang iya nga binangon nga gingamit sa station. May bana pa na siya, sir, na upod ang suspect. So widow na ini. So siya na lang niga pangabuhi dito sa balay nila kaya ang iya mga bata nag-ubra naman din sa Bacolod din sa Manila. So gaubra ni siya kuno sa panghani sa talamnan din amula na lang sa kampo. Bombo Grace? Bombo Grace? Bombo Grace? So mga kabombo, samtang aton pag gina-establish no ang aton nga connection sa patrol kaya Bombo Gracelyn Lubaton. So amo to siya medyo masubo no ining hitabo bala nga naglunta didto sa syudad sang Kabangkalan kung sa diin wala man sang may gusto kay ining suspesado is biktima man sa iyang balatian bala so ginlabo sini ang iyang kaugalingon nga utod no kaga napilasan o kana napilason man ang iyang mangod. Bombo Grace? Yes, Bombo Jaire. So, masubo-subugin na natabo sa isa ka pamilya. So, Bombo Jaire, ato na nga, tagaan man or ginahantamasang condolence ang natabo sa dito sa Kabangkalan City natuhoy sa haking insident ko sa diin amo na ang isa ka pamilya, no? Isa ka suspect amo ang ilautod kag ang napatay pamilya man. So Bombo Jaire, aton lang isunod ang aring info na baton ta gikan sa natabo nga encounter sa in between Moises Padilla kag Gihulngan City. Bombo Jaire. Dito sa barangay Quintin Remo, Bombo Grace. Bombo Jaire, medyo hinang signal. Bombo Grace, batian mo ko. Bombo Jaire. Bombo Grace, bation ko. Hindi. So, medyo Bombo Grace? Yes. Ara na? So, kamusta akong sulod? Yes, Bombo Jaire na, may kita information na nabaton, na kita or nabahin natukoy sa encounter dito sa Moises Padilla. Sinilanggid nga adlaw. May ara sang masubo nga balita, nabahin sa kasadaluhan sa government side, Bombo Jaire. Yara 5 ka mga naapektuhan gid, no? So nabatian or naanhan pa nga 2 ang patay. Dito pa man gid ba ang information sa mga napatay sa aton sini nga mga kasundaluhan. Paon ta nabuwas ang update kag ang ini nga encounter, Bombo Jaire, lasted for 1 hour kag 20 minutes. So naga-withdraw ang aton sini kung ang kontra, ang nag-withdraw man, Bombo Jaire. Sa bahay naman niya, Bombo Grace, sa mga NPA, may ara sang nasamaran? Sa bahin sang NPA, wala pa report, kung may nasamaran sa ila. So, ang ulang ni ang nabaton ta ang isa ka masubo nga balita nga may na dulaan, nga kabuhi sa bahin sang gobyerno, Bombo Jaire. So, initially, Bombo Grace, 5 ang naapektuhan kung sa diin 2 ang kumpirmado nga nadulaan gid sa nga kabuhi. So aton lang gid na kuhaan bala sang dugang nga impormasyon. So what mo sa bantayan ta na kay mas manami kung makaan ta sang tingog ang Philippine Armed kali ang 303rd IP or ID Bombo Jaire, kay
register pasaporte buwas adlaw. So, pamatay rin, makadto kita sa Western Visayas, no, sa mga kapulisan sa diri na sakop sa Western Visayas. Kung sa diin, gin-interview ta ang spokesperson sa PRO6, si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis regarding Malabon Mozare sa pag-urge no, sa ato sining PNP chief no, sa mga bazaar o event organizers na mag-coordinate no, sa LGU no, regarding bala sa nakatabo ng mga pagbaligyaanay sa malapit na Paskwa. So, dito sa Negros Occidental, no, ang ating mga kauturan, according kay Sir Lieutenant Colonel Arnel Solis, na dapat himo no sang maayong coordination ang mga tag-iya sang bazaar no, just like sa likod ko nagsarado na ganit sang mga events no, kay madamo gid pa mo sa no, nakamidan ta bala sa bulan sa Disyembre, pagsugod pa lang gani sang bulan sa Nobyembre, damo na sang nagabaligya. So kinahanglan i-maintain sa gihapon ang mga minimum health protocols parehas sa pag social distancing kay sa isa ka baligyan yung mga area tumugon yun ang mga katawhan. So ang mga kapulisan ta in pa heightened alert naman no nga magbantay sa aton sini nga mga baligyan, especially diri sa syudad sa Bacolod no, kay nakuha naman isang pahayag ang aton sini nga hepe sa BCPO. So ginkuha aton pahayag sa pilugan naman Western Visayas. So ang aton nga spokesperson sa mga baligyan sa mga katawhan, especially sa mga tag-iya sa mga baligyan na hindi no pagpasugtan ang mga tawo no, nga mga gatumpok gid kag maginutok na balang na observe ang physical distancing, ang pagsuktok sa face mask or sa face shield. So mas manami kumutay nga kamo ni nga mga tinion bisan nga gusto ta mag-enjoy, dapat sundon taman sa gihapon ang mga pagsulundan na bahin na sa pag-away sa COVID-19 kay posible nga maglako naman no, magbalik naman sa 3 digits no sa syudad sa Bacolod ang kaso no sa COVID-19. So Bumutayre, mas nami no nga ang LGU kag ang mga pulisan or mga presenta from time to time mag-set ng meeting ni sa mga tagsatagsa ka mga LGU sa man ang mga tag-iya sang bazaar Bumutayre. So pumatian ta ang pahayag sa Police Regional Office 6, especially ang spokesperson nila kasi siya ng Colonel Arnel Solis. Mayo gid ma'am no, na pag may mga occasions, may mga activities na mga organizers sa isa ka area, dapat mag-clearance gid man sila sa local government units naton para may baluan nila kung ano mga safety protocols na ginapatuman sa aton nga local government units para masunod nila ini and para ma-prevent naton ang pag-spread sa COVID-19. Especially sir no nga lapit naman na December. So madamo gid ang kauturan nga makadto sa mga baligyan. Kita sa PNP nagatrabaho man kita closely sa aton nga local government units. For example, may mga daragko nga mga events no, may mga areas nga overcrowded. So karon pag nakita na sa aton yung mga PNP naibaluan naman na natin tungod nagtrabaho kita closely sa local government units, immediately nag-deploy kita sa natin mga personnel para i-oversee man ang isa ka activity nga hindi man ma-violate ang aton yung mga minimum health standard during sa isa ka activity. Of course, pag may mga dalag kong activity no, and doon nakita na natin nga daw tama na itadamos ang mga tao, of course i-check na natin sa organizers no, if possible i-limit ang mga tao, and kung sa may mga establishments man nga nakita natin, i-istoryahan na sa natin yung mga PNP ang may-ari o ang manager para maistoryahan nga medyo nagalagpas na sa required no number of personnel, so dapat i-limit na ini sa management para ma-prevent natin nga magsobra kita sa number of people sa isa ka lugar or sa isa ka event. Parte diri, so dapat dugay naman ini nga problem nato ng COVID-19, more or less malapit na kita sa 2 years. So dapat tanan kita no, organizers, ordinary citizen, dapat we
we are all responsible, no? Na in all our activities, in all occasions, dapat we strictly observe the minimum health standards because pag na-observe nato nina, ginaprotektahan man nato ng atong kaugalingon nga for example, na makalapon kung positive kita, and of course, as a whole, ma-prevent din nato ng paglapsa sa COVID-19 disease. Bombo Grace? Yes, Bumajare, sa mo to ang pahayag nagikan sa Police Regional Office. So, lauman gid no, hindi na makibot ba lang aton nga mga pumuluyo kung makakita sila sa presensya sa mga kapulisan ilabi na dira man di sa mga bazaar bala Bombo Grace kay magluwa sa pag pag-check yar man bis ang peace and order, especially bala Bombo Grace sa pag ano man sa mga kriminal bala sa mga kawatan, pag ano pag no, pag patuman pagid sa minimum health protocols ilabi na may ginapangatubang kita sa karon nga pandemic. Yes, Bombo Jaire. So, aton nga sundo, no? Kapinta nga subong gadamo naman ang kas sa ibang lugar. So, diri do nahagan-hagan. Kag, kita magpaugtas kay para nga maka-enjoy ta sang aton sini nga Paskwa, no? Nga safe ang tanan. So, Bombo Jaire, dugang ko lang, no? Ang location kung saan naglungkad ang encounter sa vicinity sa Sitio Tiyos, Barangay Quintin, Lemo, Moises Padilla, Negros Occidental. So, Bobosere, buwas, bantayan na nato, hindi posible magapadulong. So, dito, ang Bobo News. So, Bobo Grace, dito naman yan sa nagluntad, balang shooting incident sa isa ka commercial sex worker sa Barangay 2, nagpadulong na dere ang ginikanan sining biktima. Yes, Bobosere. So, ato bala Bombo Grace, ang sex worker nga ginluthang patay. So, may information kita dira nga nagpadulong na diri ang ginikanan sang mga biktima o konsang biktima. So, Bomodire, according sa pabangkok sa additional homes, wala pa nakuha ang bangkay ni alias Mayang. Pero nagpadulong na sa police station ang pamilya niya. So, posible buwas na nga adlaw, makuha ang iya na bangkay, Bomodere. Kagagod, Bombo Grace, ano man sila, no? Mahatagan, mabalas ang duga nga background ining biktima kung nga wala ini nagapuli o kung nga ayari dari siya sa Bacolod, nga wala siya sa may ginatinira, no? Kag kung ano, pagid ang mga kinaiya sining biktima. Yes, Bomodere. So far, pa lang to ang update ta kagina, no? Na-report ta sa zona. So, ibalon na buwas, no? Maduga nga background, kaya posible sa ila sining nga lugar, kaya lagi niya si Arias Mayang, kag diri sa Bacolod, no? Especially dito sa Barangay 2, sa Proclampirong, ngalan niya, nagatunog ng gingadaan ng ngalan. Usang wala pa sa napatay mo Bomodere. Sige, Bombo Grace, so kamusta dirang sitwasyon sa karon sa sa Bacolod Public Plaza? So, mga Jaire, tanan ng mga bazaar o concept ko dire, ang sirado na. No? Kaya nagalamot na kita sa takna ng oras ng alas 10 sa gabi. So, buwas, no? Para sa mga katuran, pwede ka padulong, no? Para nga magbakamit ang gusto niya nga baksyon. Kag ang iban rin nag-sale na, mga Jaire. No? Mayara sa mga baligyaan dire na nagpakanaog sila sa ilang mga presyo. So, kung wala kami nakabrahon buwas, dapat hindi man masyado magutok sila. Pwede ka gibig ka dito kada window shopping. Sige, Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, Bomodere, ini si Bombo Grace na batang live nag-report sa Bacolod City Public Plaza para sa mga masang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Bato radyo, Bombo! Madamogin nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita nga natipon sang patrol. So i-follow up ta buwas mga kabombo, no? Buwas nga adlaw ang tuoy sa engkwentro nga nagluntad dito sa Sitio Tiyos, Barangay Quintin, Moises Padilla, no? Sa tunga sa mga katapo sa NPA kag sa 62nd Infantry Battalion. So masubo nga balita kay sa inisyal nga impormasyon, duha ka mga katapo sa militar ang napatay kag 4 ang pilason. Sa bahin sa NPA wala
Wala pa kita sa impormasyon, no? Kaga sa dugang nga detalye, bantayan lang sa mga public affairs program sang Bombo Radyo Bacolod. 25 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon singa gabi kag magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Inyang inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Para sa pamasang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radyo Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the
for anyone.